Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Marso 9, tuig 2023. Sa gihapon ini mo lagad mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hovera. Kagkaroon yan mga nagapauna kag dalaguan sini nga mga balita. PBA All-Star nga ginakalangkagan sa mga basketball enthusiasts sa Pasay City, Hiwaton. Mga players nag-aabot na. Mag-sugatan ay Team Scotty Thompson kag Team Jafet Aguilar. Sa dugang pa nga mga balita, Police Brigadier General Leo Francisco ginaparicol ang mga detailed personnel sa mga politiko. Kaya as per monitoring kuno sang Regional Director, wala man sang threat ang pila ka mga politiko banwa. Ginahimo nila iya nga manog gwardya kag manugdulong sa eskwelahan sa ila sini mga estudyante kag manugdulong sa trabaho sa ila sining asawa. Sa iban pang mga talupang doon karon nga mga balita, security guard nga nagtiro sa iya senior officer suspendido bangod sa abandonment of duty. Amo maning ginalantaw karon nga rason kung nga naglabot sa punto nga may aras ang pagpangaluthang samtang may bus operation nga ginpatigayon sa regional police drug enforcement unit sa Banwa sa San Miguel. Sa sulod sa lawas ang isda, sa hasang ginipit ang ginapatihan illegal nga droga. Grabe no, muna lang hambal nila nga basta gusto maraming paraan. Para-paraan lamang yan. Sadto may mga ginapakabit sa drone, ginapalupad. Pagkatapos mayara man iya nga ginsamo sa adobo. Tisubong iya mayara naman ginaluok, ginaipit sa hasang sang isda. Pero ay sa gyapon makaluwas sa aton siniya kapulisan. Governor Toto Defensor Jr. sa pulo ng mga alkalde subong nga udto angot sa security status sang kada banwa. Ini kasunod sang nagluntad sini iya nga massacre dito sa Pamplona, Negros sa Oriental. Nga kung sa diin patay diri si Governor Digamo kag ang 8 kaiban pa. Hibaloon karon sang aton sini nga gobernador kung kumusta ang security status ang tagsa sini ka mga banwao. May posibilidad ba lang mayara sang ginatawag sini karon iyang mainit sa pamulitika. Hilabi panganan banwa nagahilapit na ang eleksyon sa barangay kag SK sa palabuton sini nga bulan sa Oktubre. By July may filing na sa certificate of candidacy kag ginahingadlan man gani nga proxy war ini sa palabuton sini iya nga masunod pagin nga eleksyon kay diri na di iya mga kabumbo maplastaranay man sang tawo mo. Kay hindi man lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton kag sa kamatuoran sa karon banwa nga ang tagsa sini iya ka mga matagas ka politiko syempre kung sa hampang pa iya nga chess ti may mga plano kag stratehiya man ina sila kag una sini karon amo ang pag field man sa tagsa sini nila ka mga kandidato sa pagka barangay kapitan kag sangguniang kabataan. Apisar nga iya mambal pagkita nga ang mga gobernador, mayor kag iban pa nga mga matagas ka politiko ang walay isang labot or walay labot sa eleksyon niya sa barangay kapitan sa sangguniang kabataan. Pero sa likod sina tanan banwa ang nagahulag amon man iyang mga matagas sini nga politiko. Syempre sa pagtipon man sang ila sini ang mga tawo kag supporters sa palabuton sini iyang masunod pagid nga eleksyon. Dugang pa nga mga talupang doon karon iya nga mga balita kung si Konsihala Plaridel Nava distasteful sa nangin lihok sa nga alkalde nga nag-endorse kag nag-request nga magpasar sa ordinansa batok iyas pagbaligya sa mga fake counterfeit kag iban pa sining mga bagay
ang iban nga konsihal distasteful man, malagana man, na insulto man ayhan sa pag-endorso sang alkalde sang isa iya ka ordinansa. Kagibaloon taman sentimiento sa mga pumuluyo nga ginaaduso angot iya sa parking ordinance nga dira sa may Kalasan Street. Kung magparking dira ang empleyado sang city government, why sila sang bayad kay sandig ani iya sa kay City Councilor Sedfrey Cabaluna, i-take consideration man naton nga 8 ka oras nagatrabaho ang mga empleyado sang City Hall, sang city government. Tikon 8 ka oras nga nagatrabaho ang mga empleyado sa city government. Ang private company siya, pila lang niya ka oras sila trabaho ay 3. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tani kung mag-amo man lang sinigin, alalangay na lang naton nga kung mayara sang pay parking, bayad man sila eh. Hindi bla? Ayhan ang panuaron kag sentimiento dire sa mga motorista, sang hindi iya empleyado sa city government nga obligado gid nga magbayad sang ila sini nga parking fee. Sa iban pa nga mga balita nasyonal kita karon sa aton sini iya nga mga kabumbo kung sa diin ginatutukan kag kun ang DOJ Secretary pa ang pahambalon si DOJ Secretary Crispin Boying Rimulya. The end is near na sa aton sini nga mga kabumbo sa kaso iya sang Pamplona Massacre. Kay sandig sa ila sini nga pagpanghusisa kag pamangkot na pag-imbestigar sa mga nag-surrender nga mga suspitsado. May ara pa kuno sang natigayon iyang video mo. Nakuhaan sang video or may video call. Sa aton sinmakatag palamati ining ginapatihan mastermind sa likod sining Pamplona Massacre. Ining video ginapahayag nga mayara sa probative value sa ila sini nga investigasyon. Kung ano ang motibo wala pa dirigin pahayag kag kung sino ining nasambit karon nga dako nga tawo sa likod sang nasambit sining Pamplona Massacre nga nagaserbe mastermind or kung ang kilala ko pa sa to brain sang nasambit sining pagpamatay sa Negros Oriental. Ginatutukan na ini karon kay gina-validate sang Department of Justice. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ang madasig karon iya nga development may kantanan sa Pamplona Massacre. May pipila man sina diri nga natingala. May pipila man sina diri nga nagapanawagan nga kung tani maserbihan sang nagakaigo nga hustisya ang mga biktima. Kagwaay iya sa pagserbis sang hustisya sa mga biktima, waay man sang may maigo nga inhustisya. But silingon, hindi mga fulgay, hindi mga kung sino-sino lang ang mga ginpang pick up, kesyo may mga records, kesyo nga awol sa serbisyo or whatsoever. Amo na ni karon ang ginatumod nga grupo nga responsibilidad sa pagpang-atake sa balay mismo sang gobernador sang Negros Oriental. Tibantayan naton ini kay kun ang DOJ Secretary pa ang pahambalon, the end is near. Damo man nagapahayag nga ti amonia kuno kun mag-akto ang Department of Justice, madasig nga maangkon ang hustisya. Pero sa kadasigon sang pagulag karon iya sang development base kun makapadala man ini sang malain or hindi maayo nga mensahe sa iban karon nga mga nalisdan mga antes pa man bala mga insidente nagkalinabo antes pa man sining Pamplona Massacre. Nga kung sa diin tingila tuya do kadugay gid kagasta subong do way gid tuya sang may tinimok-timok kung sino to ang mastermind, kung sino ang mga suspitsado. Pero sa kay Governor Digamo inadlaw sinimana, the end is near na. Ang dugang nga mga detalye kag impormasyon panumbalikan naton sa padayon nga pagpangalagad sang bombo anay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News.
Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga Para sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Huwebes, Marso 9, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, aftershock sa Davao earthquake, mahigit 1,000 na ayon huyan sa data ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Pakikipagpulong ni Pangulong Marcos sa pamilya ni Governor Digamo at iba pang biktima ng Pamplona Massacre, tumagal ng 2 oras at naging makabuluhan. Unemployment rate naman sa Pilipinas umakyat sa 4.8% o katumbasuyan ng 2.37 milyon na mga Pilipino ayon po yan sa ulat ng Philippine Statistics Authority. Itong si Bohol Governor Aumentado at mga alkalde nagpahayag ng pagtutol na i-resign ang higit 300 mga tauhan ng pulisya sa lalawigan ng Negros Oriental. At sa ating balita sa ibayong dagat, United States Centers for Disease Control and Prevention planong wakasan na rin ang COVID-19 test requirements para dun sa mga biyahero mula sa bansang China. At ngayon sa ating mga detalye. Umakyat na ho sa 1,103 ang kabuang bilang ng mga aftershocks na nararanasan dyan sa Davao de Oro matapos ang malakas na lindol na naitala kamakalawa. Sa naturang bilang, 181 ang platted o kaya naman na-detect ng 2 o kaya naman ay higit pang pasilidad ng mga eksperto. Habang 27 naman sa mga ito ay nakaramdam o naramdaman ng mga residente. Ang pagyanig mga kabombo ay nai-record mula magnitude 1.5 hanggang magnitude 5.9. Sa pagtaya ng Department of Science and Technology, magtatagal pa ang aftershocks hanggang sa mga susunod na linggo. Kaya naman iba yung pag-iingat ang kinakailangan ng publiko lalo na sa mga gusali na nakita na ng bitak dahil pa rin sa tectonic earthquake. Samantala, umabot na sa mga world-class at pampublikong beach resort ang naapektuhan ng oil spill sa lugar ng Oriental, Mindoro. Kaya naman, ang mga turista sa nasabing lugar ay kinansela na ang kanilang reserbasyon sa mga resorts upang magbakasyon sana ngunit nahadlagan ng patuloy na kumakalat na tumagas na mga langis. Kung matatandaan, nagkaroon ng oil spill sa karagatan ng Oriental Mindoro dahil sa lumbog na oil tanker na may dalang 800,000 liters o katumbas ng 211,338 gallons ng industrial fuel oil nang magkaroon ito ng problema sa makina noong Pebrero 28 sa maalon na karagatan. Ang pagpapanumbalik daw ng mga beach sa kanilang orihinal na malinis na kagandahan ay tatagal umano ng ilang buwan habang isinasagawa ang paglilinis nito. Nag-alala rin ang ilang environmentalist tungkol sa posibleng epekto ng oil spill sa ecosystem ng karagatan at sa kabuhayan ng mga mangingisda sa Oriental Mindoro. Samantala, may pag-uulat naman ng ibang mga probinsya sa pamilya ni Governor Digamo at iba pang biktima ng Pamplona Massacre na tumagal umano ng 2 oras at naging makabuluhan. At pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Mayor Felipe Remolyo ng Dumaguete City. Ako ang sinalubong kong presidente as a matter of protocol
when I found out that he was coming over purposely to visit the wake of the late Governor Roel Degamo, ang pamilya niya, saka yung families of those who were also injured or killed during the same incident. So he arrived here via yung presidential plane mga about 5 o'clock, 5:15 in the afternoon yesterday, kahapon. Kasama niya ang secretary si SAP, no? Lagdameo, ang DILG secretary na si Ben Abalos, Ben-Hur, ang DOJ secretary na si Boying Remulla, ang undersecretary for defense si Secretary Carlito Galvez, and wala na yan, so, practically sila ang sinama ni presidente sa entourage niya nandito. Natutuwa naman yung mga taga from the airport to the house of the governor in Dumaguete. Tatlong kasi si governor si late governor has 3 homes sa Dumaguete, yung sa hometown niya sa Siaton, and yung pinangyarihan ng yung insidente doon sa hometown ng asawa niya na may residence doon sa Pamplona, which is probably about an hour from Dumaguete, north of Dumaguete. Yun yung Pamplona. Okay. It's a booming town also, near Tanhay City. Now, pagdating doon, he went straight to the grieving widow, who's also a mayor of Pamplona, si Mayor Janice Degamo, and San Carlo, who is also a board member, and then some mayors who were there present. Okay, so nandun kami, and he condoled with the family, and he intently listened to the grievances or what the widow shared with him. So ang presidente is a good listener, so napansin ko siya doon. Matagal, almost 2 hours ang he spent at least 1 hour with the wife, and with another hour with the families of the other victims of the same incident, yung tinatawag nilang Pamplona massacre. So some points lang ng we thank the widow, Mayor Janice, thank the president for the assistance, yung talagang all out support that the victims would achieve justice in this with the merciless killings. Kaya nga nandun yung mga pillars ng yung mga kabinete niya to make sure that this will be carried through, and yung mga hinaing naman ng mga families of the victims na yung scholarship, financial assistance sa mga anak nila na lang talaga sila, yung ordinaryong citizen lang, and in fact some victims there went to the house of the governor when he was killed, precisely to ask financial assistance. So nangyari na collateral damage, na disgrasya yung close relatives nila. Okay. Another driver pa nga, very tragic. Isang driver ng governor, he was on his day off on that Saturday, March 4, but nag-sick leave yung regular driver, and very praiseworthy yung ginawa niya na walang hesitation. He substituted for that regular driver, and yun na nga nangyari sa kanya. Kaya the president was very responsive, and they were assured na hindi sila pababayaan ng gobyerno.
Bahagi po yan ng exclusive interview ng Bombo Radio Philippines kay Mayor Felipe Remolyo ng Dumaguete City kaugnay ng kanyang pagbabahagi doon sa naging pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kumuha naman tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan dahil ang bangkay ni dating Negros Oriental Governor Roel De Gamo ililipat na sa Kapitolyo para sa public viewing. May pag-uulat ang Bombo Radio Bacolod. Nakatakdang dalhin ang bangkay ni the late Negros Oriental Governor Roel De Gamo sa provincial capital alas 3 mamayang hapon kung saan ito mananatili hanggang linggo. Ayon kay Pamplona Mayor Janice De Gamo, sa Lunes ng umaga dadalhin ang bangkay ng gobernador sa bahay ng kanyang mga magulang sa Bunawon, Chateau Negros Oriental kung saan ito isinilang. Ayon sa alkalde, sa darating na Huwebes, Marso 16 ang libing ni De Gamo sa tabi ng kanyang yumaong mga magulang at kapatid. Napuno naman ang mga mensahe mula sa mga residente ng Negros Oriental ang dedication wall para kay the late Governor De Gamo na itinayo kahapon sa Provincial Capitol Forecourt. Narito ang pahayag ni Pamplona Mayor Janice De Gamo. Yung transfer po doon sa Capitol, 3 p.m. until Sunday sa Capitol. Ang libing baka Thursday, tentatively Thursday, sa Bunawon, Chaton po. Samantala, na-appreciate ng pamilya De Gamo ang pakikiramay ni President Ferdinand Marcos Jr. na personal na pumunta sa Barangay Hunob, Dumaguete City kung saan nakaburol ang gobernador kahapon. Ayon kay Mayor De Gamo, inihayag ng presidente na pumunta ito sa Negros Oriental hindi lamang dahil kaibigan nito ang yumaong gobernador kundi dahil nais nito na mabigyan ng hustisya ang opisyal at 8 sibilyan na namatay sa assassination. Aminado ang alkalde na natatakot ito para sa kanilang kaligtasan, ngunit hindi nito hahayaan ang takot na maging sagabal upang makamit nila ang hustisya. Nagpapasalamat ito sa lahat na nagsusuporta sa kanyang asawa at umaasa na hindi masayang at maging meaningful ang pagkamatay nito kapag natukoy na ang mastermind at mabigyan ng kapayapaan ang Negros Oriental. Narito ang pahayag ni Pamplona Mayor Janice De Gamo. Na-touch din po talaga kami. Alam ko yung pagiging president hindi talaga madali. Lahat ng kaharap niya sa araw na ito, kami nakaharap niya ngayon. We have requests, we have yung mga mahirap rin ibigay yung justice dahil may proseso doon. And that is just one of the many work the president does. So, na-appreciate talaga namin na amidst his being very busy sa kaniyang schedule, nakita din talaga niya na at naalala na i-visit si Governor. Mula rito sa lungsod ng Bacolod dito sa Bombo, Jairi de los Reyes para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ako naman tayo dyan sa Senado, ilang mambabatas kini-question daw ang ilang ahensya ng gobyerno doon sa mga hakbang na isinasagawa para naman sa paghahanda sa The Big One. Bakit kaya? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo JC Galvez. Bombo Dennis, kinestyon ni Senate Energy Chairperson Rafi Tulfo, mga opisyalis ng Department of Public Works and Highways at DPWH, Metropolitan Manila Development Authority o MMDA at Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS kaugnay sa mga hakbang na kanilang isinasagawa para sa paghahanda ng The Big One kung sakaling tumamat sa Metro Manila at gumalaw ang West Valley Fault at magdulot ng magnitude 7.2 na lindol. Sa pagdinig ng Committee on Public Works sa mga hakbang na naglalayong mapabuti ang National Building Code, binanggit ni Tulfo na noon pang 2004, ang mga ahensyang ito ay na-inform tungkol sa senaryo. Dagdag pa naman babatas ang pinagsamang pag-aaral kasamang Japan International Cooperation noong 2004. Tinukoy nito ang poorest of the poor na mga lugar sa mga maapektuhan ng malakas na lindol. Dapat anyang kumonsulta mga opisyalis ng gobyerno sa mga eksperto tulad ng kilalang urban planner na si Architect Felino Palafox Jr. at magpatupad ng retrofitting program para sa mga bahay at istruktura sa mga hirap na komunidad. Kaugnay niya, narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senator Rafi Tulfo. Tinatanong ko po sa inyo para malaman po natin lahat ngayon, magkaalamanan na ano-ano po yung mga lugar na will be well affected. Okay, worst case scenario pag nangyaring the big one dito sa NCR. Okay. At ano-ano po yung mga buildings na nanoroon, commercial and residential. Please. Wala pa paligoy-ligoy, sir. Yes. Hindi ko po ma-pinpoint lang. You're an expert? No. This is the hazard map and this is online. Siguro I should ask Architect Palafox. Maybe mas alam pa niya. I'm sorry, sir. Ha? Yes.
Ang bahagi na payag ni Senator Raffy Tulfo. Iniimok naman ni Senator Bongo mga opisyalis ng Department of Public Works and Highways at iba pang concerned building officials na laging maging handa sa mga sakuna at tiyaking ligtas at matatag ang mga komunidad sa kalamidad. Sa mga minungkahing resolusyon na humihiling ng pag-audit at pagrepato sa mga gusali at istruktura na ganap na sumusunod sa National Building Code, binigyan din ni Go ang pangangailangang suriin at i-update ang National Building Code at panatiling na ayon ng mga batas ng bansa sa panahon. At live mula rito sa Senado ako si Bombo J. Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, umakyat sa 4.8% ang unemployment rate ng Pilipinas noong buwan ng Enero ngayong taon mula sa 4.3% noong buwan ng Disyembre ayon sa mga datos ng Philippine Statistics Authority. Katumbas ito ng 2.37 milyong mga manggagawang Pilipino na walang trabaho sa bansa na kung saan mas mataas din ito sa 4.5% o 2.24 milyong mga walang trabaho na naiulat noong buwan ng Oktubre taong 2022. Gayunpaman, binanggit din ng Philippine Statistics Authority na ang rate ng walang trabaho noong Enero ay mas mababa kaysa sa 6.4% na rate o 2.95 milyong mga walang trabaho na nakita sa parehong buwan noong 2022. Ang kabuang bilang ng mga may trabaho noong Enero ay umabot naman sa 47.35 million o 95.2% noong Enero ngayong taon mula sa 4.3% noong December ng taong 2022. Ang underemployment naman ay bahagyang bumuti sa 6.65 million o 14.1% rate na mas mababa sa 14.2% ng Oktubre ng taong 2022. Sa kasalukuyan, ang kabuang bilang ng mga may trabaho ay umabot naman sa 47.35 milyon o 95.2% ng mga mamamayan sa ating bansa. Kapatayon ng mga karagdagang pag-uulat, yung mga apektado ho na pamilya ng nangyaring lindol dyan sa Davao de Oro ay nadagdagan pa. Libo-libo na ho yung kanilang bilang. May pag-uulat ang Bombo Radio Davao. Sinisika pa rin ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa probinsya ng Davao de Oro na makalap ang kabuang halaga ng lahat ng mga nasirang ari-arian at infrastruktura matapos ang nangyaring dalawang magkakasunod na pagyanig nitong Martes, ika-7 ng Marso. Ngunit sa kabila nito, naitatala ng tanggapan na nasa higit 2,000 pamilya na ang naapektuhan ng nangyaring lindol sa probinsya. Ayon sa datos na inilabas ng kanilang PDRRMO head na si Joseph Randiloy sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Davao, nasa 2,480 na ang mga pamilya na direktang naapektuhan ng nangyaring lindol, habang nasa 16 ang nagtamo ng mga injury. Ang nangyaring magnitude 5.9 na lindol ay direktang nakaapekto sa 746 na mga kabahayan, kasali na ang nasa 394 na partially damaged at 352 na totally damaged na mga kabahayan. Maraming mga pamilya na rin ang kasalukuyang nasa evacuation centers habang tinutugunan naman ng provincial government ang mga pagkain at iba pang pangangailangan ng mga evacuees. Totally damaged houses so far has already reached 352. And partially damaged houses is 394, or a total of 746 houses all in all for both totally and partially damaged houses. Naitala rin ng disaster team sa probinsya ang pagguho ng lupa sa mga bahagi ng Nulete, Panuraon, Kamanlangan, Tandawan at Nubataan. Habang madadaanan na rin sa wakas ng mga turista ang Katipunan Maragusan Highway matapos ang nangyaring pagguho ng isang bahagi ng daan matapos ang mga pag-ulan at pagyanig. Ligtas rin na nakalikas ang mga pasyente ng Davao de Oro Provincial Hospital sa munisipalidad ng Maragusan na unang hinagupit ng lindol noong nagdaang buwan. Habang nagpapatuloy pa rin ang relief efforts para sa mga nasalanta ng lindol, itatakda naman ngayong linggo ang pagpupulong ng Davao de Oro LGU at mga opisyal ng FIVOX Main Office upang magsagawa ng mga assessment sa mga earthquake-affected areas, maging ang pagsusuri sa hinihilalang volcanic activity ng Mount Leonard sa probinsya ng Davao de Oro. Isang team ang tututok doon sa volcano, yung Mount Leonard Nayasep volcano, and related doon sa volcanology area. Ang isa naman po ay tututok doon sa earthquake impacts. At yan ang pahayag ni Joseph Randiloy, PDRRMO head ng probinsya ng Davao de Oro. At yan ang ulat mula sa impilan ng Bombo Radio Davao. Para sa Bombo Network News, Bombo LJ Florendo. Para sa most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!
Pagtatanim ng 1 milyong fruit-bearing trees bilang solusyon sa food security ng bansa, pinangunahan ng Philippine Army kasama ang Department of Agriculture. May live report si Bombo Aika Nunez. Pinangunahan ng Philippine Army kasama ang Department of Agriculture ang simultaneous na pagtatanim ng mga milyong fruit-bearing trees sa bansa. Isa nga sa layunin ng nasabing aktibidad ay ang food security at magpapatuloy ang pagtatanim hanggang sa maabot ang target na 1 milyon. Sa ngayon ay nagtanim dito sa Fort Bonifacio ng 126 fruit-bearing trees tulad ng durian, avocado at coconut. Kabilang rin sa mga nagtanim ngayong araw ay ang ilan pang mga malalaking kampo ng Philippine Army sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Philippine Army Chief of Staff Major General Potenciano Camba. Today, the planting of 1 million fruit-bearing trees serves as a reminder that more than the protection of our environment, we are also ensuring a brighter future for our next generation. Through this indispensable initiative, the Philippine Army is and will aggressively support the food security program and the national greening program of the national government. Ayon naman kay Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban, itong aktibidad ay makapagbibigay ng kabuhayan sa mga magsasaka at ilang pang mga negosyante. Narito naman ang kanyang naging pahayag. The creation of livelihood opportunities for countless farmers and aquaculture entrepreneurs across the archipelago. In our daily lives, and in the course of conducting our duties as professionals in public service, we will all need regular reminders of our connection with nature and our planet. The act is fundamental. The vigor of our natural resources, our natural environment, is essential to our health and well-being and to our future. Trees are an important part of that ecology. Kasabay ng tree planting activity ay ang pagpirma ng Memorandum of Partnership sa pagitan ng Department of Agriculture at Philippine Army. Live mula dito sa Fort Bonifacio, Bombo Aika Nunez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Wala naman tayo ng mga karagdagang pag-uulat yung panukalang National Government Right Sizing Program. Ito ho ay lusot na sa pagbasa dyan sa Kamara. Alamin natin ang iba pang mga detalye hatid ni Bombo Annalise Soberano. Aprobado na sa ikalawang pagbasa sa Kamara ang House Bill number 740 o panukalang National Government Right Sizing Program. Ang naturang panukala ay isa sa priority measures ng Marcos Jr. administration ay magsisilbing reform mechanism upang mapag-uti ang institutional capacity ng pamahalaan sa pagpapaabot ng serbisyo sa publiko. Sa nasabing panukala, ang kapangyarihan ang Pangulo ng Pilipinas na gumawa ng pagbabago sa organizational structure ng mga ahensya sa pamamagitan ng pagtatatas ng Committee on Right Sizing. Ubuuin ito ng Executive Secretary bilang Chairman kasama ang kalihim ng Department of Budget Management, National Economic Development Authority, Chairman ng Civil Service Commission at Director na General ng ARTA. Sasakupin ng NRC ang lahat ng ahensya ng Executive Branch kasama ang Department, Bureaus, Offices, Commissions, Boards, Councils at Government-Owned and Controlled Corporations. Hindi obligado ngunit maaari pagpatupad ang legislatura, judiciary, constitutional commissions at iba pa. Ang mga empleyadong maapektuhan ng NCRB ay bibigyan ng retirement benefit, separation, incentive at pooling para sa posibleng reappointment o re-employment. Bumuo din ang isang Joint Congressional Oversight Committee na siyang magbabantay at mag-evaluate sa tamang implementasyon ng NCRB. Samantala sa ibang balita naman, umapela ngayon si Agri-Party Representative Wilbert P. sa pamahalaan na gawing prioridad din ang pagbigay ng supply ng bakuna laban sa African Swine Fever o ASF. Ayon sa Agricolon, ngayon magiging available na ang ASF vaccine. Sana ay umaksyon na agad ang gobyerno upang matiyak na magkaroon ng bansa ng supply at maipamahagi na ito sa mga magbababoy sa lalong madaling panahon. Naniniwala
mga solusyon para matutunan ang masamang epekto ng ASF sa lokal na industriya mula nang muling magbalik ito noong 2018. Kabilang dito ang mataas na presyo ng karneng baboy na isa sa mga rason sa pagtaas ng inflation. Dagdag pa ni Congressman G. Makakaputi kung magkaroon ng nationwide vaccination drive para matulungan ang mga hog raiser na labanan ang pagkalat ng ASF. Batay sa ulat, may mga isinasagawang clinical trials para sa ASF vaccine mula sa Vietnam na inaasahang makukumpleto sa buwan ng Abril sa ilalim ng supervision ng Bureau of Plant and Industry o BPI. Ang gobyerno naman ng Vietnam sisimulan na umano ang nationwide distribution ng ASF vaccine matapos na makapag-produce ng highly favorable results mula sa 600,000 doses na ginamit sa field trials mula noong July 2022. Base naman sa datos ng Department of Agriculture, as of February 2023, mayroong aktibong kaso ng ASF sa 75 barangays sa 42 municipalities, 12 probinsya sa 7 rehiyon sa buong bansa. Bombo Anali, Ontario, Soberano nag-ulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Mantala, ang Philippine Army naman tuloy-tuloy ang pakikipag-ugnayan sa Commission on Elections para sa pagpapatupad ng seguridad sa mga hotspots areas ng para sa barangay at sangguniang kabataan elections. May mga nakalap na impormasyon si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Dennis, Bombo Alaysa, nagpapatuloy ang buong suporta ng Philippine Army sa Commission on Elections para sa darating na barangay at sangguniang kabataan election sa buwan ng Oktubre. Ito ay may kaugnayan pa rin sa pagpapatupad ng seguridad at kapayapaan para nga sa darating na halalan. Ayon kay Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad, sa ngayon ay nagpapatuloy ang kanilang planning at coordination sa COMELEC at din sa ibang mga kinaukulan ukol dito. Aniya, i-validate ng Philippine Army ang mga natukoy na hotspot areas ng Philippine National Police sa buong bansa batay sa mga nakalipas na mga insidente ng karahasan na naitala sa mga nasabing lugar. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad. Pagdating naman natin sa mga election, the Philippine Army the uniformed service are actually called for by the COMELEC to assist them on this particular conduct of peace and security in the area during election period. So we are being deputized on that matter. So as of now, the planning stage and coordination continues even after election para makita natin yung mga hotspots. And these are actually is determined by the PNP. And we could just validate on these areas when we base it from the previous incidents. In these areas, that's why they are being identified as hotspots by the PNP. So all support po ang ating Philippine Army dito, especially if we are being deputized by the COMELEC. Yan ang bahagi ng pahayag ng Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad. Samantala kung maalala, aabot sa mahigit 1 milyon na bilang ng mga bagong botante ang naitala ng Commission on Elections na nagparehistro para sa nasabing barangay at sangguniang kabataan elections na mula yan noong December 12 hanggang January 31, 2023. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita, mga pumunta raw kagabi para masilayan ang katawan ni late Governor Digamo, kumonti raw dahil sa takot. May pag-uulat ang Star FM Bacolod. Kumunti kagabi ang pumunta para masilayan ang katawan ni late Governor Roel Digamo dahil na rin sa nagpapatuloy na takot na sakaling may mangyari ulit na kaparehong insidente at tensyon na nakapalibot ngayon sa lugar dahil sa nangyaring ambush na ikinamatay pati ng mga inosenteng sibilyan. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay MJ Mora, isa sa pumunta kagabi sa huling lamay sa bahay ng napatay na gobernador, kahit na hindi ganon karami ang tao ay maigpit pa rin ang isinasagawang seguridad. Actually, kahapon, I think may nakita kaming mga parang additional na manpower, parang additional na police sa dyan sa Pinagburulan. Kasi may nakita kaming mga hindi taga dito sa Negros na mga sasakyan ng police at saka army. Doon sa pinagsiya namin barangay at saka yun doon sa pinuntahan ko barangay, parang yung mga tao wala lang. I think isa sa mga reason na parang walang pake yung mga tao na pumunta doon kasi parang sabi nga ng asawa ko nung nag-travel kami papuntang Dumaguete, sabi niya, what if
May second batch. Habang naglalamay daw. What if yung naglalamay na yung paulanan ng bala? Kasi nung nag-drop by kami, walang tao. Pinapila by group ata yung pinapapasok dito. Mamaya ay inilipat ang bangkay ng gobernador doon sa provincial capital ng Dumaguete para naman sa public viewing dito. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yung mga lokal na opisyal naman dyan pa rin sa bahagi po ng Central Visayas ay nagpahayag ng kanilang pagtutol doon sa pag-reassign sa nasa 300 na mga tauhan ng pulisya sa lalawigan ng Negros Oriental. Alamin natin ang detalye mula sa Star FM Cebu. Nagpahayag ng pagtutol si Governor Ares Aumentado at mga alkalde na ilipat ang pulis sa Bohol sa lalawigan ng Negros Oriental kasunod ng pagpaslang kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Sa ipinatawag na emergency meeting, paliwanag ng isang alkalde na tumutol siya dito dahil hindi pa umano ito makakatulong sa pinalawak na programa ng kampanya laban sa droga kung kukunin ang mga regular na pulis at papalitan, habang ang isa ay nagpahayag na hindi pa sapat ang 30 pulis para protektahan ang buong bayan. Ikinagulat naman umano ni Aumentado ang planong pag-reassign ng 375 na pulis mula sa Bohol dahil hindi pa anya sila kinonsulta muna. Hindi pa dapat parusahan ang pulisya ng lalawigan kung may mga lapses man ang puwersa ng pulisya sa Negros Oriental. Iminungkahi naman ng gobernador na kung pwede ang immobilize ay mga police personnel mula sa kalapit na probinsya tulad ng Negros Occidental. Anya, hiniling pa nito kay Police Regional Office 7 Director Police Brigadier General Jerry Biaris ang isang konsiderasyon. So I asked the RD Biaris na we will not accept or allow na ang mga police i-reassign sa Negros. Bahagi ng pahayag ni Bohol Governor Ares Aumentado. Samantala, sinabi pa ng gobernador na nangangailangan ng kanilang probinsya na mga tauhan ng pulisya dahil nakatakda pang mag-host ang Bohol ng ASEAN Forum at may mga opisyal na magtutungo sa lugar para sa isang napakahalagang pagtitipon. Maliban dito, kailangan din nila ang puwersa ng pulisya para magpatupad sa mga pulisiya para mapigilang makapasok sa lalawigan ang African Swine Fever. Kung hindi man pagbigyan ang kanilang kahilingan, umaasa ang gobernador na kaunti lang na tauhan ang kukunin at ipapadala sa Negros para may matitira pa ring magpapatupad ng seguridad sa lalawigan at iba pang mga gawain. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Embry nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Hollywood's biggest award ceremony ay pinaghahanda na rin para ho sa ika-75 Oscars 2023. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Chilemprido. Yes, mga kabombo at ka-Star Nation, naghahanda na ang mga organizer ng 95th Oscars Academy Awards dahil na rin sa mga hindi inaasahang pwedeng mangyari matapos ngayon naganap na pagsampal ni Will Smith kay Chris Rock noong nakaraang taon sa mismong event. Sa kauna-unahang pagkakataon, lumikha ang Academy of Motion Picture Arts and Sciences ng grupo upang tumugon sa anumang mga pwedeng mangyari. Matatandaan na ang Film Academy ay binatikos dahil hinayaan pa umanong tanggapin ni Will Smith ang kanyang trophy matapos ng naganap na pagsampal kay Chris Rock sa stage dahil sa isang biro patungkol sa asawa nitong si Jada Smith. Hindi man ibinunyag ng organisasyon ng mga detalye tungkol sa membership ng crisis team, ay handa umano sila at bukas sa mga pwede pang mangyari. Sa ngayon, ipinagbabawal pa na dumalo si Will Smith sa nasabing awarding sa loob ng 10 taon. Samantala, ang unang pelikula naman ni Will Smith mula noong Oscar slap ay ipapalabas sa December ngayong taon habang magpe-perform naman ng pop superstar na si Rihanna ang kanyang kanta na nominado rin sa Oscars na pinamagatang Lift Me Up mula sa Wakanda Forever movie. At yan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chilemprido nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 35 minutos na nakaligad sa takna sining las 12. Balik diri sa pagpangalagad karon sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sini nga mga kabombo, yari na naman kita karon sa isa sini ka exciting kag napunaan sang papremyo nga promo sa bombo, ang Buena Mano Salvo Year 17 na promo. 8.5 million total prizes nationwide ang iga panagtaga. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo, nagakadapat lamang sining umpisahan nyo na ang pagtipon sa mga masunod nga mga produkto. Mauna kita sa aton sining mga kabombo sa Mighty Mom Antibacterial Dishwashing Liquid. Mighty Mom Antibacterial Dishwashing Liquid. Timaghamba kay antibacterial, ginakwa ya sina ang bakterya sa mga pinggan, platito, yahong, kutsara, tinidor. Nga kung sa diinti, kung matapos na naton hugasan, ini butangan naton, ay butang tabi sa bulutangan sa nga pinggan, baso, kutsara, tinidor. Way kitak balo sila dira kung nahugasan. Anto sa nga bisan nahugasan mo pa rather sa nga mayo, pero hindi ka makasiguro. Basi may mga nagbilin pa dira iya nga bakterya. Pero kung ang Mighty Mom Antibacterial Dishwashing Liquid, dishwashing soap ang imo sini nga gamiton, makasigurado ikaw sa aton sini iya nga mga kabumbo nga bacteria free ang imo sini iya nga utensils. Maggamit sang Silver Swan soy sauce. Sa Silver Swan soy sauce nagakumpleto sang sabor sang aton sini iya nga sudan kag linuto. Subong man sa aton siniiya nga mga kabombo, Florete Pawn Shop o kung gamit anay Bioderma. Bioderm Germicidal Soap, bat soap ini sa aton sini mga kabombo, sarang ipanghugas sa kamot, panghugas sa guya, panghugas sa bugo sining lawas para masigurado man naton nga kita iya ang germ-free. Kag, Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Surf Laundry Powder, Laundry Soap. Mas makakini-kini kanikon na powder ang iyang gamiton mo kay gamay lang nga butang di mos powder, mabukal ini siya dayon. Sa aton sini nga mga kabombo, kag subong man sa aton sini matag palamati ang Orocan. Sa Orocan maayos ang buhay mo. Ang aton sini iyang tagsa ka pumalasakop, hindi lang niya kay 1, 2, 3, 4. 7 ya kapamagi. Agod nga magdaog. 7 ways to win. Ano inang 7 ways to win na bumbutsam nga na? Una nga kay gayunan, para nga magdaog ka, daily draw. Humalin Lunes tubto Biyernes, tag-3 sini ang pagalawagon nga winner. Kada isa makabaton sa nga 500 pesos nga cash kag transistor radio nga hindi fixed dial. Wala na lansang sa isa lamang iya ka istasyonan. Why gin fixed dial? Pwede iya maliso-liso. Ikaduwa nga kay gayunan, special price from Silver Swan sa mga entry senders nga magagamit sang proof of purchase sang Silver Swan soy sauce. Ikatatlo nga pamagi sa daily winner kag special prize winner nga makadala sang fixed dial radio, ining hindi na maliso-liso bla. Fixed dial na kung tawgon. Ginakapon sini nila ang imo iyang libertad, ang freedom nimo nga magpili sa nauyunan mo iyang istasyonan. Kung sino man sa mga daily draw winner kag special prize winner nga makadala sang fixed dial nga radio, makabaton ini isang additional 500 pesos on top sa regular price. But silingon abi ginlawag ako Chamover.
isa ikaw sa mga daily draw winner. Now, nagahulat na diri ang 500 pesos kag isa ka transistor radio nga hindi fixed dial. Pag-claim ko sa ngakon sini nga premyo, may dala pag ginako bisang nga radyo nga may fixed dial. Sos Maria kagusip, another 500 pesos pagina. Why di na nagauntat kay man may barangay draw pagkikita kada Sabado na pulo ang winners, no? Sang 1,000 ka pesos, no? May duha ka winner sang 500 pesos para iya sa video kit challenge. Sa liwat sa barangay draw kada Sabado may napulo ka winner, no? 8 ang winner sang 1,000 ka pesos, no? Kag duha ang winner sang tag 500 pesos each. Sa video kit challenge naman inaya. Sa grand draw may regional winners kita, no, per area, no, per area sa aton sini nga mga kauturan kung sa diin bala may Bombo Radio kag Star FM station, may 50,000 pesos cash nga batunon nga premyo. Sa grand draw ina regional winners naton per area. Sa grand draw may regional winners man nga tag 1,200,000, no? Kag additional prize halin sa Silver Swan. Ikapito nga kayunan para magdaog ikaw. Sa grand draw may magadaog sa grand prize nga 1 million pesos. Sino ay hanang masunod sini iya nga mangin katapo na naman sang Bombo Radio Millionaires Club. Ti saton sini nga mga taga palamati sa diin ka pa, pito iya ka pamagi agud ikaw nga magadaog. Adlaw-adlaw may ara sa nga cash prize, may transistor radio pa. Ang imo sini nga himuon mangin mapisan lamang, no, sa pagtipon sang mga produkto proof of purchase nga ginpanlawag ko sa nga dili ginamang madugay or way ginamang madugayo. Kung nalipat ikaw, aryo, liwato ni Bumbotsam para nga malista mo na nakadaan kag maumpisahan mo na nga tipon. Mighty Mom Antibacterial Dishwashing Liquid Soap. Ini iya sarang mabakal sa mga tiyangge, subong man sari-sari mini grocery stores kag grocery stores sa inyo nga lugar. Mighty Mom Antibacterial Dishwashing Liquid Soap. No, panghugas sa pinggan, kutsara, tinidor, yahong, platito. Isubong man ang Bioderm Germicidal Soap. Bat soap ini siya ginagamit para sa pagpaligo, hugas sa kamot, hugas sa guya, no? Hugas sa imo sini nga bilog nga lawas, hugas dira sa imo sini nga lawas nga masami ginabalhas. Parang mangin germ-free ikaw. R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Ari pagid ang isa, Silver Swan Soy Sauce. Silver Swan Soy Sauce. Kag ang Surf Laundry Powder Laundry Soap. Surf Laundry Powder Laundry Soap. Tipunan nyo ng adaan kag bantayan ang official launching sa nga Buena Mano Salvo Year 17 promo kung sa din 8.5 million pesos ang kabugusan sini nga papremyo nga iga panagtag nationwide. 43 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga alas 12. Nag-standby si Bombo Jomar Villa. Ini may kantanan sa pagpangusisa man sa security agency sa natabo iya sini nga pagpangaluthang sa operation sa manager. Nga nag-duty dito sa may distrito sa Mandurriao, particularmente dira sa may SM Strata. Ining nagtiro, ining suspitsado, gwardyaman, o galing kay suspendido ini siya. Na-suspend ining gwardya kay man, ang iya ginapangatubang nga sanksyon, amo iya ang sanksyon matapos nga ginabandon niyang iya sini nga duty. Lakip na diri karon ang isa na naman iya ka estilo sa nga pagpalusot sa illegal nga drugaw. Ginipit sa asang sa nga isda.
Si Bombo Jomar may mga balita. Jom, sa report na please kami. Bombo Champ, dako ang posibilidad nga hindi na makabalik bilang security guard nga amo ni karon ang suspect man nga nakatiro sa kasubong sini nga sikyo sa may SM Strata, Barangay Bulilao sa distrito sang Mandurriao. Matandaan nga sang damlag lang ang ining biktima ang gin-identified rin no kay Harold Tikot, 35 years old, abanwa sang Uton, no, residente sa Uton, Iloilo. Samtang ang suspect gin-identified rin kay Lloyd Katipunan, 36 years old, residente sang Guaan, banwa sang Liganes, Iloilo. Kaglunsa ini sila security nga under karon sa sining First Delta Group Security Agency, pero lain lang ang ila sining assignment. Sunod diri gani no sa ginapakingutan nato ni eksklusibo kay Sir Fernando Solitario, amo ni siya ang operations manager sa may Visayas kag Mindanao sa nasambit karon yang agency. Based diri sa ila sining pag background check no sa sining nasambit karon yang suspect, naibaluan nga ginpaidalom gali ini siya sa suspension sa sulod sa 30 días. Ang rason diri Bombo Champ bangod nga ginbayaan sini ang iya sining post samtang naga-duty o kun naglakat abi no sa iya sining ginabatayan samtang ini siya ang naga-duty. So nakalabot sa ila sining opisina, sa ila sining talatapan, amo to nga ginapanawgan sa 30 days ka suspension ang ining nasambit nga suspitsado. Why man sila kabalo kung may ara nga daan nga higutan-on abi no ang ining biktima kag ang ining nasambit nga ang suspitsado kagabi sa ila ganito nga nakibot man lang sila nga motong natabo nga gintiro na sa suspect ang ining nasambit nga biktima diri Bombo Champ no. So hindi pagid nila matumod kung ano ang rason sa pagpangluthang sining suspect sa may nasambit nga biktima, pero mapasigurado lang nila nga ang ining biktima sa pagkaluthang balido head na ini sa Bombo Champ no sa taas ning rangko yako ni panggid sa sining suspect ay ang ining suspect no pag send to sang report nga tiya mo to gani nga may nagpalabot sa head office nila Bombo Champ. So hindi pa ni matumod kung sino gid ni nagpalabot sang report, pero ang ma-assure nila na nakabalo ining biktima sang sining report nga ginabandona sang suspect ang iya sining pwesto samtang ini siya ang naga-duty. Bombo Champ no. So ang gulo gani sa pulis posible man nga may kantanan dira ang paglutang sang sining suspect sa nasambit nga biktima. Posible nga nakabaton report pamagi sa biktima ang ilang head office amo tong rason nga ginpaidalo man siya sa 30 days nga suspension kay dire sa may syudad sang Iloilo way ni sila opisina dire nga head. So ining biktima do siya ning naga-facilitate sa ilaning mga security guard kung anong mga concern kag siya ning nagapalabot man report no kung anong mga problema nga ma-encounter dire sa may syudad karon sa Iloilo. Tisunog gani kay Sir Fernando ang ilan sining operation sa manager nga gigkasubo man ang ining natabo karon no nga pagkalutang man sa ilan sining akopdanan ako na ilan sining security guard, pero balya ding sigurdohon na ilan no nga timatagan man sa hustisya ang ining natabo nga paglutang sa kasubong man sini karon nga security guard Bombo Champ. As of the latest, way pa sang may nabaton nga ini communication halin sa suspect kung anong plano mag-surrender bala no kag atubangon ang iya sining sala nga ginahimo batok sa sining karong nasambit nga biktima Bombo Champ. Ipabati tabla si Sir Fernando Solitario sa exclusive interview diri karon sa Bombo Radio. Bali kami po yung security service provider ng Teletech po na nandun sa Strata. Okay. SM po, sir. So, kayo ang assign dyan? Enrico po. Okay.
Yes, sir. So identify itong dalawa sir na security guard na under sa agency natin. Anong background nito sir sa inyo sir? Nitong dalawa? Yung victim natin, sir, siya yung assistant lead security officer na tunda. Okay. Kumbaga, ship in charge. Yung itong guard natin na suspect, siya yung former security guard natin dyan sa Teletech. Okay, kailan lang siya sir umalis? Ano siya, sir, na suspend siya natin, last effective March 7, no? Okay. March 7 dahil nagkaroon siya sir ng violation doon sa site. Kaya binigyan siya ng suspension order. Pero nung time nung i-suspend siya March 7, mayroon kasi tayong opening din doon sa other site. Kaya temporarily nilagay muna natin siya doon. Sa kabilang site natin. Anong reason ng pagsuspende sa kanya, sir? Sir, nagkaroon siya ng violation, abandoning of his post assignment, sir, dyan sa loob ng Teletech. Okay. So, tapos, yes, sir. Oo. So, itong biktima, siya yung security guard dyan sa binabantayan ng victim ngayon, sir? Opo, sir. Opo. Security guard siya dati, sir, dyan. Dati, okay. Opo. So, ang sa kanya, cancel ng kanyang duty ngayon, so, ang itong biktima, siya yung bantay dyan ngayon, sir? Sorry, sir? Okay. Ano po yun ulit ng tanong, sir? Okay. Bali, itong pwesto ng suspect, ito nang yun ang pwesto ng biktima dyan, sir? Hindi po, sir. Bali, yung biktima, sir, siya po yung security officer. Siya po yung may hawak ng lahat ng guards na nasa dyan. I see, okay. Including yung former guard po. Okay. So, itong nangyaring shooting incident, na-receive yung information, saan ito binaril, itong biktima, sir? Sa opisina mismo or dyan sa Teletech? Base dun sa initial report, sir, dito mismo sa loob ng Teletech ko po. So may opisina din kayo sa loob ng Teletech, sir? Siya, sir, security office siya ng ng mismong client. Ng Teletech mismo? Opo, sir. I see, okay. So sir, ano yung natin, yung preventive measure or anong mangyayari matapos itong shooting incident ngayon, sir? Sir, ang ginawa po ng First Delta, sir, nagkatayo po ako from Cebu office po. Nag-travel po tayo to Bacolod, in Bacolod to kaninang madaling araw para mabigyan natin ng agad ng response yung kliyente natin sa nangyari. So nag-coordinate na tayo sa client. Tapos ni-check natin kung ano pa yung pwedeng improvement natin sa security measures natin dyan sa Teletech. Excluding, sir, yung sa baba, yung sa entrance. Kasi dalawa kasi yung provider dyan, sir. Okay. Yung sa SM na security at saka yung sa amin dun sa taas. Okay. Ang itong victim, sir, itong natin na assistant lead security officer, sir. Lead security officer natin. Anong motibo, sir, sa pagbaril sa kanya nitong suspect? Sa ngayon, sir, wala pa kaming lead, sir, kung anong motibo niya, sir, kasi wala naman tayong nakuha ng mga previous report na may tong dalawa, may hidwaan tong dalawa. Kaya sa ngayon, sir, so hindi pa kasi natin makausap, sir, yung pasyente natin. Okay. May posibilidad, sir, na ang motibo yung ng suspect, sir, pagka na-suspende sa trabaho, ma-relate natin, sir? Hindi sa ngayon, sir, hindi pa natin ma-conclude kasi binigyan siya natin ng ng duty noon sa after siya. Dapat masuspindi siya pero
finance siya natin ng duty para hindi mo na siya ma-floating. Oo. So, ang itong suspect saan nagjo-duty ngayon, sir? Prior sa nangyari nitong shooting? Yung suspect, sir, kung saan po nagjo-duty before, prior to sa incident? Yes, sir. Diyan po, sir. Sa Teletic po. Diyan po siya dati nagjo-duty. Bali na recall lang siya diyan, sir. Natanggal lang siya dahil nga doon sa suspension order sa kanya. Oo. Tapos abandonment, sir, no? Security guard. Yes, sir. Oo. Yes, sir. Sino nag-report na meron siyang violation o kung inabandonayan niya yung post niya, sir? Sino nag-report? I-double check ko, sir, sa natin. Kasi ang report niyan, sir, manggagaling yan sa officer eh. Okay. Oo. So, siyempre may idea din dito si itong victim natin. Yes, sir. Oo. Oo, kasi sila po yung security officer dyan. Yes, sila yung assigned Oo, dito definitely may Oo. sila, sir, may pero yung victim, sir, panggabi siya na duty, hindi sila magkaparehas ng shifting. Pero on duty, sir, on duty ni victim nangyari ito. Yes, sir. On duty po ni victim. Ang suspect, Wala na po siyang duty, sir. kay siya, hindi siya na duty kasi sinuspindi. Opo. Ilang araw yung suspension, sir? 30 days. Ilang 30 araw ba days? Yung 30 days. Yung sa Joms? So mo to Bobotsam ang pahayag sang operations manager nila bilang security agency. So hindi pagid matumod ang ining motibo pero tiyan mo nang ginalantaw diri nga posible sa pag-suspende sa sining biktima kay ang ining suspect adra man sa gili sa una gajote sa gina tiniran asa nga sining biktima ko sa ditidra man napamtangin na sining office sa 8th floor. Pero kamoto nga sa March 7 nga nag-take effect ining suspension asa ila sining pag render kung pag-duty bilang security guard. Ang paliligban pag idari kung paano to siya nakasaka sa may babaw. Kay di nasuspend na sa abin o sa iyang sining duty. Hindi na lang tao dali nga posible nga kilalaman sa siguro sa sining mga security guard sa dalom. Amo to nga gin pasugtan na nila magsulod to. Pagastan na kalabot sa 8th floor, amo to nga gin atiro na ay ning nasambit nga biktima. Bobotsam. Nag-call man kita sa Mandurria PNP kay may mga information nga magluwas sa sining security guard ay napilasan nga civilian pero ang balto sa investigador ni Sir Santianes why man sang report sa ila kung na pilasan magluwas sa sining security guard nga naigo sa sining atsan sang ginlutang sang sining natumod nga suspect sa lugar why man ta na-recover ng empty shell o kung armas tuthang dito matapos ang ginpatigayon ang ining investigation sa otoridad. Dugang pa sa ahensya sa security agency nga hindi ila armas kay umpisa nga gin suspende ini siya kuha na ang armas nga ginagamit sini apon mag-duty ini siya Bobotsam so amo pa nang hibaloon kon kay sino to armas ang ginagamit sa paggalutang sining sambit nga suspetado. By the way, ang biktima, kumusta, Bombo Jomar? Nagapabilin sa hospital diri sa syudad sang Iloilo kay ginapata naman ni siya sang nagakaigo nga pagbulong kay conscious man ni siya sang gidala sa may hospital. Pila ang igo ya isa? Isa ang igo sa tiyan. All right. Sige. Joms, balik-balikan ko ikaw dahil lang may breaking news kita. Standby ka lang dinaanay sa aton sini nga mga kabombo ang Cessna plane nga missing sa madugay ng tion na kita sang National Disaster Risk Reduction or Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office dito iyas may Isabela ho.
I-check na bala si Bombo Resi Bordon sa dugang nga mga impormasyon. Bombo Resi sa report, please come in. Bombo Cham, nakita na ang gin-report nga missing Cessna aircraft. Amo ng pinakauna nga na missing Bombo Cham sa bahin sang Isabela. Nakita na ini according sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Bombo Cham. But ang condition sa mga pasahero kag sang piloto ang gina-verify sa gihapon sang bahin niya sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Kung madumduman ining Cessna C-206 plane RPC 1174 ang halin ini sa Kawayan Airport sa Isabela sang January 24, las 2:15 sa hapon, padulong ini sa Maconacon, sa Banwa sang Maconacon, Bombo Cham. On board sa atong aircraft ang pilot kag ang 5 ka mga pasahero. Last nag-communicate sila or ulihing nag-communicate sa air traffic controllers around 2:19 sa hapon, Bombo Cham, and then expected kuntani nga makaabot sila 2:45, but then wala sila nakaabot sa bahin sang Maconacon. According diri sa Isabela Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa nagligad ngang hindi maayo nga tiyempo amo tong nangin rason kon nga ang ginapahayag na disgrasya or nagtibusok sang naghalin sila sa bahin sang Kawayan Airport, hindi na nga daan manami ang tiyempo, Bombo Cham. Sang nagligad, una gin-report nga may mga debris sa sining na missing Cessna plane nga nakita ang mga residente malapit sa barangay sa Pinit sa Divilacan, Isabela. According man sa Isabela Provincial Information Office Administrative Officer nga si Joshua Hapinat, that is why nga sa sila nagpatigayon sila dito sang search and rescue operation, and nagdala sang mga K9 units sa dito sa lugar, but wala natigayon nga makita. So dugang sinikaron yung mga information na Bombo Cham, especially sa sining piloto kag mga pasahero ang aton nga padombalikan. Ini si Bombo Resi Bordon para sa number 1 and most trusted region network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid na Bombo. Resi Bordon sa imo siniiyang follow-up report sa suspect nga naglutang sa iya siniiyang security officer, kabay pa nga mag-surrender ikaw agod at tubangon ang ining nasambit karon niya nga kaso nga imo sining ginhimo. Kung ano man ang kaakig nimo sa imo sining security officer, madalaman ini sa istorya mo o ginplastar lang sang maayo. No? Why natakuntani naglabot pa sa mo siniyang kaygayunan or sitwasyon? Di mas nagdako karon ng imo sining problema kay wala ka na sang trabaho, may kaso ka pa nga ginapangatubang. Balikan ta lang si Momo Jomar pagkatapos ang pila ka importante nga mga panomdomang oras. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities, March 5 to 11, 2023. Ang Valhalla Band, isa sa mga best rock bands ng Iloilo, ang natalana nga mag-unleash ng ila great collection of rock songs nga ang kalabanan nagikan sa 90s and up sa duha ka oras nga rock extravaganza sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa March 11, Sabado. Sa among musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo sa Marso 12, Domingo. Ginaagdang tanan nga mag-participate sa selebrasyon sang regular Sunday Mass sa among petsa sa La Tolda, las 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert. Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal. 7 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo na isudto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar. May balikan tangiya sining linya. Panibago sining karon nga mudos sang mga durugistaw. Ang items o kung ining shabu ginaipit sa sang isda. Kagang ila sining front nagabaligya lamang ini sila sa isda pero na monitor kag natukiman ini karon sa aton sir makapulisan ining durugista na tiklo pinagi iya sa buy-basta operation sa Banwa sang San Miguel. Bombo Jomar sa pagpanumbalik, please go ahead. Pabutsam, sa latest diri karon detain sa may San Miguel Municipal Police Station ang isa ka individual no nga subject sa ginpatikayon nga drug bypass operation sa San Miguel Municipal Police Station. Bali ang modus ini usually kung magbakal kita isda ang aman isda man bubutsam pero ang modus ini kung magbakal ka isda ang aman niya shabu. So na bisto no sa San Miguel Municipal Police Station ang modus sa sining subject nga kilala kay Clan Bayoneta. Clan Bayoneta, 33 anyos, residente sa Barangay Poblacion South, Banwa sa Uton, Iloilo. So na takpan ni siya sa may Barangay San Jose at sa may nasambit yung Banwa. So no, kay Police Major Solien Domingo, si Police sa San Miguel Municipal Police Station na baklan sa isa ka sachet sa suspected shabu
ang ining na subject karon yang individual at sa balor nga 1,100 pesos. So pag bakal to sa police po surveyor, dito nga gin suok sa sining subject sa may hasang sang isda ang isa ka sa sang shabu dala daho dito sa ginbaligyan sini nga police po surveyor. Amo to sang na confirm nga ti shabu to ang gin hatag to ginbaligya to. Amo to nga nag-declare na sang bypass ang otoridad kaya gin-aristo ining na subject yang ako nasambit yang subject, no? So na recover lakip dari ang 16 ka ente sachet sa nga suspected shabu sa paghanakop sining nasambit sa karon nga individual nga konsuman-sumahon diri tanan nagadangat sa 21,000 ang estimated value, no, sa nga suspected shabu nga nakuha sa sining nasambit nga subject. Masubraman mga isa ka bulan ang gin-alat din sa otoridad sa pagmonitor sa sining subject. Bangod nga ti, siyempre, medyo maburbudlay man monitoron pag kung ng taon tati, kung sa isda yung ginabutang, tama man ka mahalong, no, sa pag transaksyon sa iya sining ginabaligyan sa sining illegal nga drug sa solihing at amo na nabisto nga ginasulod sini sa isda ang ginabaligya nga shabu sa iya sining nga mga customer. Ipabatita si Police Major Solien Domingo sa ma-interview diri sa Mubo Radio. Solien Domingo Ay, okay, sir. Sir, regarding ni sa bypass, sinoning subject kag diin ni natabo, sir? Ang aton subject sa bypass mo si Planned Bayonita. Ano na siya, ng 33 years old, single ini siya. Isa ka fish vendor sang dira sa barangay San Jose. Pero residente ini siya sang poblasyon South Uton, Iloilo. Paano siya sa sir na bypass, sir? Yung conduct nato na yun, together with our confidential agent, nakabakal kita sinisang isa ka bypass item kung diin nga magbakal ka sini ibutang yan na mabakal ka isda, dala lang ibutang sa isda ang items. Wow. Oo. Anong isda, sir? Ibig na lang kay bala mo fish vendor ina siya sa tupang sang isa ka subdivision sa Dampig San Jose. So ang modus ni balik kun magbakal ka sang droga para hindi mahalata ginasuok yung sa isda. Yes sir, oo. Actually ginabutang niya sa hasang or actually nabutang niya lang sa plastic kung nakapagbakal mo in consideration na understood na nga pagbutang sang isda pag ara na dang items. Okay. So ang police pa surveyor na bakal gid sa isda, sir? Yes sir, exactly sir. Baling isda na aman na sir or baklo no pa or dala na? Mo na siya, dala na siya. Ay, so kung magbakal ka toward 2,000, sunod sa isda pati isda may hatag na lasimo. Yes sir, exactly sir. Amo na. Oo. I see, okay. So mga pilanin ni ka bulan sir nga na monitor, sir? Actually ang ining subject naton gintudlo ini isang previous operation ko diri man sa Banwa sang San Miguel nga nga subject amo man sa ginakuhaan niya. Okay. That's why ganda kami validation and test by sa ilang subject positively na naton almost 1 month man nga pag naton sa iya. Si Police Major Solien Domingo bumutsamti subong preso ni siya sa may San Miguel Municipal Police Station. Amo pa ning gina-validate pagid sa otoridad ang source, no, kung sa din bala nagakuha sang source ng illegal nga drugs. Ang ining nasambit na karon nga individual. Tingin na hibalo pa nila rin? Why pas la idea? Yes. Ongoing naman, sige man ang ila sining pagpangusisa pagid sa sining arestado kag sa possible pagid ng mga kaupdanan sini sa sining pagtransact karon sa illegal drug activity, Bobosam. Alright.
Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Salamat gid na Bombo Jomar sa imo siniiyang balita direktamente karon sa may dumangga sa police or San Miguel Police Station. Ti basta gani iya illegal kag bakit mayan ang ginatrabaho mo or ginaobra mo, malabot gid sa punto iyang madakpan ikaw katulad ining sang mga napaminsaran nga mga pamaagi sang mga drugista nga magpakuno-kuno nga nagabaligya sa isda pero didto gali ginalupot ang items sa sulod sang isda mismo. Sandig man ini karon sa pag-monitor sang hulag sa mga drugista sang aton siniya kapulisan. Ti Jabuel Dana sa San Miguel PNP kag sa tropa nga nadakpan naman ang isa sa mga posible amo man iya ang nagapalapta sang illegal drugs diri sa bahin karon sang probinsya sang Iloilo. 15 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Standby kay i-check pa naton si Bombo Lindsay Bade. Dira karon sa may Iloilo Provincial Capital. No? Sa Casa Real nga kung sa diente gira subong ginahiwat ining pagsinapol nga ginapatawag man ni Governor Arthur Defensor Jr. agod hibaloon ang security status sang tagsasinik banwa sa probinsya sa Iloilo. Ang presensya sa IPPO Director araman kang ginalauman nga magatambong man ang Regional Director para nga makapaghinunanon sa mga local chief executive sa 42 ka mga kabaruanan kag isa ka component city ang siyudad sang Pasay. Check tabi si Bombo Lindsay kung ano na ang latest, ano na bala ang mga naistoryahan kag mayara bala sang mando ang gobernador sa probinsya sa Iloilo sa mga alkalde sa mga kabanwahanan. Hibalo naton kay very crucial man ini karon banwa when it comes sa security sang mga alkalde. Apisar iyang makabig naton waay sang mga mainit sini iyang banwa in terms of politika sa probinsya sa Iloilo, pero hindi ka makapakot sang sitwasyon banwa. Nagakadapat nga mangin mangin proactive. Hindi kita mangin reactive. Now, standby sa aton sini nga mga kabombo. Balikan ko ang linya ni Bombo Lindsay. I-check ko anay ang aton sini iyang news department. Kay may ara naman sang another breaking news. Ini may kanta na naman sa Pamplona Massacre. Si Bombo Resi Bordo nagapanumbalik. Bombo Resi sa breaking news. Please come in. Bombo Cham confirm diri sa isa sa mga nadakpan ni nga suspect sa pagpatay sa kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Gintudo diri si Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. nga amo ang mastermind sa sining pagpatay sa kay Governor Ruel Digamo sa isa ka ambush interview sang katapo man iya sang mga media dito sa bahin sang Negros Oriental. So wala siya kabalo ang isa diri Bombo Cham ginatingo anta pa nga may mahibaloan kay nakamask kini abi kun sino sa mga suspect gedto nga nadakpan Bombo Cham ang nagpahayag pero according sining suspect nga isa ni ka suspect Bombo Cham nga wala sila kabalo nga si Governor Ruel Digamo ang ilang subject. So nagatrabaho sila as security kabahin sang security ni Congressman Teves. And wala sila kabalo nga si Governor Ruel Digamo gali ang ilang subject or ilang target kay ang nahibaloan nila nga big personality. Si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya ang kagina nagpahayag man nga lakip man ining si Congressman Teves sa mga ginaimbestigaran may kaantanan sila natabo sa kay Governor Ruel Digamo kay according sa kay Justice Secretary Rimulya nga tanan-tanan nga possible nga may kaantanan sini or kinalantaw nga may kaantanan sini ang gina-investigaran. And just now gin-confirm sing isa sa mga suspect nga si Congressman Teves ang ako lang mastermind sining kamatayon ni Governor Ruel Digamo Bombo Cham. Breaking news ini si Bombo Resi Bordon para sa number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Salamat kid na Bombo Resi Bordon. Dako karon nga development ini ko na muning dalagan sa istorya o galing kiti do diri man kita karon makaduwa-duwa nga ginsugo kamo nga may patigayunon kamo iya nga pagpang-assault. No? Sa aton sini mga kabombo, dako nga personalidad ang inyo sini nga target, why kamo kakilala. Tapos iya pinang paarakan nyo lang tulutang ang mga pumuluyo nga nagapangayo malang sang assistance. O kaga hindi man lipod sa ibalusan tanan nga puluyan ato ni Governor Ruel Digamo. O, tiyan mo ning isa sa mga nabaton man gani naton nga mga impormasyon at the same time pila ka mga comment nga aton sini iya nga nabasahan sa aton sini nga mga kabombo nga do maka duluda or makapangduha-duha ka man sa dalagan karon sa investigasyon sa Pamplona Massacre. Although in fairness man sa kay 3rd District or Negros Occidental Negros Oriental 3rd District Representative Arnie Teves, hindi man naton siniya direkta nga mapatihan gid atong pahayag sang suspitsado. Nga basta-basta na lang iya magpati sa sugo nga may big or may dako sini nga personalidad kamong patyon. Patyan nyo lang to. Tido hindi man mo sina magulag ang ining mga former members ng Armed Forces of the Philippines. Granting bingati may mga background pa ini sa pagka-scout ranger. Hindi man isla basta-basta magulag ya kung why nila mapiyo ang ila sini nga target. Daw malasado karon ang gwa sining istorya. But hibalo naton further ini banwa kung ano ang nangin balasihan, no? Or shall I say ano ang mga pruweba abi kag ano pagid ang iban sini nga mga balasihan agod nga itudlo ini nga ang mastermind sa likod sa Pamplona Massacre amo si Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Arnie Teves Jr. 21 minutos na kaligad sa takna nga launa. Check naton this time si Bombo Lindsay Bade direktamente sa may Kasarial di Gobyerno. May meeting karon, may pagsinapol mga alkalde kag si Governor Arthur Toto Defensor Jr. Lakip na diri ang IPPO Director. Anong latest? Bombo Lins sa report na please come in. Manog umpisa pa lang Bombotsam ang ining pagsinapol sang gobernador ang naging patawag na meeting ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kaupod ang mga local chief executives sa tagsaka mga kabanwahanan diri sa may probinsya sang Iloilo. Ari madarigani no ang katapos ang Iloilo Police Provincial Office kag hindi lang galing mga katapos ang Philippine National Police ang ari diri Bombotsam kundi ari mandarino ang mga katapos ang Philippine Army na kung sa diin sila diri maga-discuss sa security situation diri sa may probinsya sa Iloilo with regards sa abino kung may ara gid man kita diri sa bahin sa probinsya sa Iloilo sa mga organized crime groups and also sa mga private armed groups na ari diri sa may probinsya sa Iloilo ina karon ang diskusyonan. Actually waay pa man nakaumpisa pero ari na diri si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. may ginahulat-hulat nga gamay nga tinion agud nga ti makaumpisa sila sa ila man nga diskusyon. Actually Bombotsam inigali siya isa ni siya ka closed door meeting ang ining patigayunon nga pagsinapol pero after sa sining pagsinapol nga patigayunon may ara naman sang isa ka press conference na patigayunon si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kung sa diin igakaskade man diri sa aton sa katapo man sang media ang kung ano man niya ang maistoryahan kag kung ano gid balano ang sitwasyon sang probinsya sang Iloilo when it comes to sa peace and order. Una na actually napakigangutan diri naton ang commander man sang Philippine Army sa 301st Infantry Brigade si Colonel Michael Samson kung sa diin sa subong gina-check pa nila no ang ining mga mga rebelde nga grupo diri sa bahin sa probinsya sang Iloilo pero kung sa iya lang yang pag-estimate naga-decrease na or nagahaganagan ang ining numero sa mga rebelde nga grupo diri sa maya probinsya kay magluwas no sa sining mga organized crime groups, private armed groups isa man sa ginabulbantayan diri sa may probinsya sang Iloilo ang ining mga rebelde nga grupo Bombotsam natikon sa diin kun sa iban nga mga
lugar may ara sa mga encounter nga nagakaratabo kag ginabantayan pag subong kagugot pag bantayan kag siguro kag ginatap na sa Philippine Army na hindi ni magpenetrate ang ining mga rebelde nga grupo, especially no nga tinagahilapit ang barangay kag Sangguniang Kabataan election sa bulan sa Oktubre kag may panawagan man gani ang karatapo man sa Philippine Army sa sining mga rebelde nga grupo nga magbalik ya sa sabak sang gobyerno agud nga ma-avail man no kuluya ganila nga magong ilang nga pangabuhi kag mangin matawhay kag hindi sila magutman mas maayo gid nga magbalik sila sa sabak ng gobyerno suno kay Colonel Samson agud nga mabato ni nilang tanan mga benefits nga ginahatag sa gobyerno, especially ang ining ECLIP programo ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program nga ginatanyag no sa gobyerno yan aton nga may katuyuan nga buligan ang ining aton nga mga rebelde nga grupo, mga milisya ng bayan nga tinuyag nga mabalik sa sabak sa gobyerno agud nga maupod Manila liwatang ilatag sa mga pamilya kag hindi sila mabudlayan sa ibabaw ya sa bukid Bombotsam. So sa subong bag-o lang gid Bombotsam nag-umpisa dari no ang program or ang event diri sa may Casa Real de Iloilo kag aton man inang ibaloon karon kung ano bala ang masugilanunan diri sa may bahin sa pagsinapol sa mga alkalde diri sa may probinsya sang Iloilo. Actually kung aton balik-balikan ang ining isa sa mga iga-cascade man diri ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. amo ato ang nahatag man nga diskusyon sa Philippine National Police sa iyang mga pagpadulong no sa Camp Crame kung sa diin iyang diri nga i-share kag pagigbahin sa sining mga local chief executives naton diri sa may probinsya sa Iloilo, Bombotsam. So hibaloon tay na karon pagid ang mga latest na mga iga pabutyag kag may mga ara pagid bala mga concerns ang tagsa ka mga local chief executives sa ila tagsa ka mga kabanuhanan kag ila man tagsa ka mga constituents, Bombotsam. Kompleto, Bombolin, sang mga mayor o ang iban sila padala lamang sang representative? May iban, Bombotsam, nga may mga representative pero mayorya gid subong sa mga alkalde diri sa 42 municipalities with one component city mayorya nga mga local chief executives or alkalde ang ari diri subong Bombotsam sa may Casa Real de Iloilo agud nga magtambong sa ining Peace and Order Council meeting kaupod man si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kag sa aton mga otoridad ang Philippine National Police and also ang Philippine Army, Bombotsam. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanio Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Lindsay Bade sa imo sini iyang report. O tihibaloon naton dugang karon ang mangin topiko dira kag kun ano pang mga impormasyon sarang makuha naton sa sining pagsinapol nga ginapatawag sang gobernador. Ariana Ibalaw ang ambush interview sa katapusang media sa duha ka mga suspitsado no kag sa kun anong ila sini nga mga ginpang tuad no watch and listen closely sa aton sini nga mga kabombo kung ano ang panaysayon no sang duha sini ka mga suspitsado sa Pamplona massacre. Ipakita naton sa aton sino mga kabombo. Yaryo ang ambush interview sa mga katapos sa media sa duwa ka mga nag-surrender nga nagpangamot, ginapahayag, ginapatihan, nagpangamot sa Pamplona Massacre, Negros Oriental. Good afternoon mga sir. Opo. Sir, katanong lang po kami. Gaano na po tayo kahanda na makapagtulungan sa investigasyon na ito? Handa na po. Handa na kayo? Okay. Sir, gaano kahirap yung sitwasyon nyo ngayon? Kasi nanganganib yung buhay namin. Nanganganib? Oo. Sir, totoo ba sir na malaki sir yung offer po sa inyo? Yung nagdahin kami sir, yung offer sa amin, mag-VIP security lang kami. Okay. Tapos yun pala, iba na yung naging ano namin doon. Alam niyo po ba na si Governor Digamo ang target? Hindi sir. Hindi. Anong sinabi lang niya sa inyo sir? Anong sabi sa inyo na target? Sir, sindikato, drug lord yung target. Drug lord ang target? Okay. Hindi sinabi na si Governor Digamo? Hindi sir. So parang sinasabi mo sir, binulag kayo? Yun sir, na-blind. Na-blind kayo? Sir, sino sinasabing
nag-utos po sa inyo? Yung si Congressman Tevez yung Inyo nabatian sa aton sinima kabombo ang pahayag sang isa sa mga suspitsado. Ginblind sila kay ila sini ginpinsar nga ginkuha ang ila sini nga serbisyo for security. No? Masecure lamang ini sila. Secure nilang VIP or sa kung sino man nilang ila sini nga principal. Sa aton sinima tagplamati. Why sila ya makahibalo ngang ila sini nga buhaton magpatigayon sa pangmasaker. Suno sa suspitsado, why man siya makahibalo or sila nga ang ila nga target amo si Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Big time kuno nga drug lord ang ginhambal sa ila nga among ila sini nga i-eliminate, i-liquidate, i-assassinate. Tinablayin gin sila. Sanggin pamangkot nga, sino ang umuto sa inyo? Ting sa bato sang isa, sandig man sa inyo sini nga nabatian, si Congressman Tevez. Di baton tabla, ari pagido, sa aton sini nga mga kabumbo sa way makahingagaw, ari, another chance para nga mabatian kag makita ninyo ang statement sang duha sa mga nagsurrender nga mga suspitsado sa Pamplona massacre. Opo. Sir, tatanong lang po kami. Gaano na po tayo kahanda na makapagtulungan sa investigasyon na ito? handa na po. Handa na kayo. Okay. Sir, gaano kahirap yung sitwasyon nyo ngayon? Talagang kasi nanganganib yung buhay namin sa Nanganganib? Oo. Sir, totoo ba sir na malaki sir yung offer po sa inyo? Yung nablayan kami sir yung offer sa amin mag-VIP security lang kami. Okay. Tapos yung pala iba na yung naging namin doon. Alam niyo po ba na si Governor Digamo ang target? Hindi sir. Hindi. Anong sinabi lang niya sa inyo sir? Anong sabi sa inyo na target? Kanda sir, sindikato, drug lord yung target. Drug lord ang target? Okay. Hindi sinabi na si Governor Digamo? Hindi sir. So parang sinasabi mo sir, binulag kayo? Yun sir, na-blind. Na-blind kayo? Sir, sino sinasabing nag-utos po sa inyo? Yung si Congressman Tevez yung There you have it sa aton sini nga mga kabombo. Tigin blind sila. Ang informasyon is that nga ang ila sini nga target isa iya ka drug lord. No? Kag ang nagsugo sandig iya sa nabatian taman a while ago, Congressman Tevez nagwa sa iya sini iya nga baba. O galing kung lang taon naton sitwasyon, pagsulod to sa sining grupo, pinakita nila to mga pumuluyo lang to nagapulungko. Nagapanghatag sang assistance. O galing kiti ang patin na yan sa ila, kumbaga pa ang briefing sa ila, nga drug lord ang ila siniya nga himuson. Tisos por Diyos por santo, lantawa bala bombo umelo, sa aton sinima kabombo ang nakayelo bayo, nga may ginasabak nga bata. Sus, nagapranindog yakon sining balaybo. Ma-rewind kita gamay bla. Na may nakaping kaloong bata nakayelo sining hoodie, gasabak sa amayaw. Ti pagsabak sa iya sining amay ginaistorya sa nagabantay sa gate. May nagsulod na nga duwa, matamat na sila nagpwesto. Paglinok panay, tanong tamo, bang! Tumba. Sus, kinupaan na lang sang amay ang iya sining bata. Kag naghalapaon, kaya makon mo na banwa.
hamakon mo sina nga sitwasyon sa nga hitabo o sige pa ang paarakyaw clear. O ang isa to gambal nga dahil lang yun, may nabilin pa, binalikan niya pa. Sa aton sinimatag palamati. O. Tinagadipindi na ini kay nagpahayag ang duha ka mga suspitsado nga nagsungka nga yara karon sa witness protection program nga magakooperar ini sila sa gobyerno agud nga ila pahayag ang tanan sini nga naila nga nahibaluan sa sining masaker nga nagluntad sa Pamplona, Negros Oriental. Sa sulod mismo sang puloy-an ni Governor Ruel Digamo. Itugyan na naton ini sa aton sin motoridad kay may mga nadakpan kagyara na sa karon sa kustudiya sa Department of Justice. Ongoing ang mga follow-up operations sa aton sinika pulisan sa kung sanday sinuman ining iban pa nga mga suspitsado sa sining masaker. Masaker kiti walang kalaban-laban giniya ang iban niyo ang sa pinsar sininila ang iban nga ni guro nagakulumuron para ba kadamo sa tao ano oras ko ayhan maka labuto sa atubang agod nga makaangkon man ko kag makakuha ko sang ayuda o kon makaampo ko to. No? Makaampo ako sa kay Gobernador Ruel Digamo nga gov, pigadugi ko subong gov. Gov, ang akon sining asawa, bata ko no ospital, gov, buligi ko bigov. Oh? Nga para makagwa sila sa ospital, gov, kay way naging kulisuan, gov. Gov, ang akon sining bata nga ginasaba ko. Sus, 38 ang iya sining temperatura. 38.5, diba si kumakumbulsyon ni Kononogob, mag-ayot na bibuling. Ting iban sila mo managurong sitwasyon to. Iway sila yung maguna-una nga sudlon sila sa mga armado, lunsay na long arms, automatic pa. Naka-automatic rifle patanan. Kag pinabarakan sila. Walang kalaban-laban. Oh. Pero ang briefing ko sa ila, nga may igoon sila nga isa iya ka drug lord. May igoon sila nga drug lord. Kag sanggin pamangkot, kung siya nagsugo sa ila, ang nagkawa sa baba, sining isa sa mga suspect, ngayara na karon sa paghinakop sa Department of Justice, Congressman Tevez ang iya nga gin-mensyonar. 37 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa. Kumusta ho naton ang syudad sa Pasay kay dito subong hiwaton ang All-Star Weekend. All-Star Weekend. PBA All-Star sa Pasay City. Lakip na si Police Brigadier General Leo Francisco. Iga pang pull out ining mga detailed nga police sa personnel sa pila ka mga VIP kag politiko. Kay ang iban kuno way na niya nagaserbi bilang detailed security. Ang ila siniya nga nangin papel o rolyo, tiya muna kuno ang pagdulong kag pagsugat sa asawa, sa bata, sang isa iya ka VIP. Balikan naton ini pagkalipas sa pinaka-importante nga mga Malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sina kay Kerry Torrens, isa magtipid sa paggamit sa kuryente, pinaagi sa mga masunod, maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs, patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya, himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preskang hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref
kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang naga-toothbrush kag nagapang-shave. 41 minutos sa kaligad sa takna sining nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby, check naton si Bombo Chari Galia sumagpao. Ara na dito nagabot na sa Pasay City ang team Japheth kag team Scotty. Ti sino ang imo siniyang bet kay sino ikaw ma-cheer? No? Ka sa team Scotty kabla? No? O kung sa team Japheth ikaw sa aton sini nga mga kabumbo kag isa man ini karon sa dako iya nga kay gayunan nga mapabugal taman ang probinsya sa Iloilo. Pinaagi iya sa Pasay City kay nakahiwat kita karon sang isa man iya ka mamalnaton isa ka importante man nga event, no? May mga slam dunk competition, may mga hinampang dira, no? Sa aton sini mga kabombo ti bantayan tay ni. Si Bombo Chari yara karon sa syudad sa Pasay sa report please come in. Bombo Champ, live kita diri subong sa may bahin sang syudad sang Pasig kung sa diin bag-o lang gid natapos ang conference nga ginpatigayon diri para sa mga bag-o lang abot nga mga PBA players para sa patigayonon sang syudad sang Pasig nga 2023 PBA All-Star Games. Kung sa diin bag-o lang gid Bombo Champ, no, kita naton pipila diri sa mga batikan na nga mga PBA players ang ari subong. Kung sa diin si Scotty Thompson sang Barangay Ginebra ari diri, ara gid present, naka-color itom ini sila nga t-shirt kag may nakabutang diri nga ti ang Pintados de Pasig Festival 2023 PBA All-Star live sa may Pasig City, Iloilo. Ara man Bombo Champ, si Japheth Aguilar, ara siya kay ti ang sa patigayunon nga Domingo ang duha gid diri ang mahampang team Japheth versus team Scotty. So bali sila ni sila ni ang team captain na Bombo Chari sang selected PBA players. Roger on that, Bombo Champ, no, ara na team Scotty, team captain sing iya sini nga team kag si team Japheth, syempre si Japheth Aguilar ang team captain man pang iya sini nga team kag si ara na ang iban pagid diri nga mga basketball players present apang ang iban nga mga veterano pagid mahingagaw ini sila sa Sabado o kon sa Domingo kay ti ang highlight gid sang PBA All-Star Games ini amo ang pagahiwaton Domingo nga adlaw 4:30 sang hapon diri mismo sa syudad
sang Pasig. Ara man Bombot Champ, nakita naton syempre dirigid grabe kainit ang pagbaton sang mga Ilonggo, sang mga taga Pasig diri kaya mismo si Jacket Aguilar kag si Scotty Thompson nagpasalamat kay halin pa lang sa airport pag panaog pa lang nila sa airport pa lang ginsalubong na sila sa nga madamo kag malipayon nga presensya sang mga Ilonggo, ginsalubong sila damo-damo sang mga banners kag mga tarps para sa ila sinihalin sa ila nga mga fans kay pasalamat sila sa pag-welcome gid sa ila. Upod man sa nasambit nga press conference Bombot Champ ang Deputy Commissioner kag ang Project Director mismo sang 2023 PBA All-Star Game nga ini si Sir Eric Castro, upod man si Coach Caloy Garcia, si Undersecretary Jessry Palmares sang Department of Agrarian Reform, ara man siya, ang PBA Commissioner mismo, ara man si Sir Willie Marshall, kag syempre ang City Mayor sang Pasig amo si Attorney Stephen Palmares, ara man. Ang iban Bombot Champ nakita nato nagapanyaga pa kanday ay sa Akgo, kanday Alex Cabagnot, Marshall Lassiter, ara naman kanday Newsome, ara naman pipila ka mga kumbaga masiling naton mga new generation nga mga basketball players amo ang una nag-abot, pero amo ni ang ginabantayan pagid sa mga Ilonggo ang pipila ka mga batikan pagid nga manug-abot pa kanday James Yap, Mark Baroka, Si James Yap way pangabot? Wala pa Bombot Champ, wala sa nato Ang kilala ko nga James Yap ato sa Limere guro subong tuay. Oh, pero si James Yap gid ya, way pa sa kaabot ta Bombot cha. Wala pa siya kaabot ang Why pa? pipila sa mga batikan nga nakita naton dito, syempre Alex Cabagnot, Bombot Champ para na kag syempre Marshall Lassiter, nagapa international na gid na sila ya. Si Junmar Fajardo ay pagani ginahulat-hulat naton nga mag-abot apang wala pa. Ang schedule nila subong nga hapon padiretso sila kay may meet and greet ini sila sa may City of Pasig Arena kag libre ina, free admission, wala sang ticket nga kinahanglan, libre ina sa tanan alas 2:30 sang hapon ina, so pwede gid makahingagaw ang aton sini nga mga kabombo kung gusto nila mag meet and greet sa ila sini nga mga idol nga PBA basketball players Bombot Champ. So amo ina nga tani sang 2020 mapatigayon sila ni sang PBA All-Star Game manliwat diri sa siyudad sang Pasig at ang tungod gani sa pandemic di na punggan ina, pero si subong sa pag-celebrate na sang Pintados de Pasig diri sila magahiwat sang liwat, balik sila diri sa siyudad sang Pasig para maghiwat sang basketball game para man sa kalipayan sang mga basketball fans Bombot Champ. Ti sino na dang nagpa-picture sa imo? Este ang napapicturean mo Bombo Sari? Pa-picture na syempre si Scotty Thompson. Si Scotty, gini ginuuna mo? Agad pa ulihi ko lang sa gani Bombot Champ kay save the best for last ko mo, no? Nangapi. Ako mong nag-agi siya gulpi sa lamisa. Sige, nambalan ko siya, sir, mabilisan lang na pag-picture. Okay man dayon? Mga mabutanan ni nga mga klase ka mga basketball player ya kag hindi ni mga bugalon, no? Sa Team Scotty, grabe ang lineup ni Team Scotty, ni man basta-basta ni. Ara si Christian Stadhardinger, si CJ Perez, ang The Beast, ara man sila si Calvin Abueva, si Robert Bolick, si Arvin Tolentino, si Kevin Alas, si The Blur, si Jason Castro, ang isa sa mga idolo ko nga PBA player, Stanley Pringle. Perte. Pakaisa ni Ma Salvador Bombotsare. Paano mo nabalan? Grupo ni mo. Pakaisa ni Ma Salvador ni si Stanley Pringle. Si Marcio Lassiter, Mark Baroka, isa sa mga masaligan nga point guard. Kanti siyempre si James Yap, ang pinisahi man iya nga basketball player nga tanda gidya tumira, Bombo Tsare. Ang coach nila si Coach Yeng Giao. Kung may papicturan, kung ara ko nabi, kung may papicturan ko ya, kay Coach Yeng ko ya, kag kay Coach Tim kung mapapicture. Ang Team Japet naman, ginabugusan ba ara sila ang
ang ang multiple times MVP si John Mar the Kraken Pajardo, Jamie Malonzo, Chris Newsome, si Roger Pugoy, Baos L.A. Tenorio, araman sa ila, Mikey Williams, si Brad Polly, si Polly, si Jerry Angas ng Tondo. Ha? Angas ng Tondo. Angas ng Tondo? Huh. May kilala man ko, Angas ng Gimaras lang niya galing. Ay, sinuna do, hindi ko na kilala ya. Hindi mo niya kilala, hindi na niya ikaw. Lain na yang Angas ng Gimaras. Oh, Jeremiah Gray, Gian Mamuyak, Nard Pinto, uy, ari pagid, isa man sa mga paborito kong player sa PBA. Terence Crawford. Terence Romeo. Oh. Pwerte ni pa-grab. Yun yung ball handling ni Terence Romeo. Kag siyempre, ang PBA's most winningest coach, Coach Tim Con. Bumbutsa? Isa gina, amo to ginaulat-ulat kuman gani Bumbutsamp si Terence Romeo, waay pa siya. Si Coach Tim Con, wala pa man. Si Coach Yengyaw, wala pa man, pero mahingagaw. Ini sila probably, sini nga mga inadlaw, kay sa Domingo, mahampang din ini sila. Pero nagtimprano, abot niya si Alex Cabagnot, kag si Marshall Lassiter. Tama sila ka mga may nagambal, Bumutsa? Mm-hmm. May nagambal, di ba? Siko na traffic, sila dampi, ito songka, blau. Ilang tawon ko no, basi ko na ang mga way na kabot, basi na traffic sa ungka ko to. Ate, lantawon tayo kag i-verify ta kung basi dito man abtan sa ungka, ti basi waay man Bumbutsamp lantawon pa. Sige. Ati sa dugang nga balita Bumbutsamp nagmando diri iya si Police Regional Office 6 Police Brigadier General Leo Francisco ang by the way, Regional Director. Bumbutsare, wala yung madala si ano, no? Wala yung madala si Justin Brownlee, no? Waay siya di sa linyada, Bumbutsamp. Kay doon nagahampang to sila subong sa East Asia League to. Oh, ang San Miguel Birman. Sige lang. Oh, isa man tani na sa mga nanamian ko maghampang ni naturalized player na mumampang na sa Gilas, Pilipinas, si Justin Brownlee. Mayo pagitani kon ara abiday Kai Soto, no? Galigiti si Kai dito man nagampang niya sa gampang subong si Kai sa Japan, no? Sa Japan sa Blagampang ululupod sila to day Kiefer. Kag ni magulang yung manghod ya. Ang sino ka ni manghod ni Kiefer? Terdi Ravena. Si Terdi Ravena. No? Sa Korea naman niya, ti Renza Bando to yang nagalupok subong nga pangalan na Bombo Chare. Ti laban-laban ang mga bag-o siniya nga mga player sa collegiate subong. Ti why kung gaan mo lang ni Chansa daw maapas ginito ya sa international level or sa ano na gani ng tawag nila overseas nga basketball league, no? Katulad abi sa mga Mark Nunoy, no? Bombo Chare. Si amo gani na Bumbutsamp, nakita man naton mga kasabayan man day Kiefer Ravena sang naghampang sila sang pandemic time nga gin-represent nila pungsod Pilipinas. Si Aiza Akgo, ari naman diri sa syudad sang Pasig, si Ildefonso, ari naman diri kag pipila pagidri kanday Chris Newsome, ari naman kagang pipila diri ka mga bag-o man nga henerasyon nga mga basketball players sa subong. Bata ni si Ildefonso, bata ni Danny Ay, ni Lakay. Ni Danny Ildefonso, bata ya. Bata ya. Okay. Ti nakapaminsar ka man Bumbutsari nga do gusto mo man nga makapamana abi basketball player nali sa pilasin ni ka mga inadlaw ti mambasa nga ti do mo na ning kilalaon nga angas ng Gimaras na kay mo bata na ni Chare
No, bana ito bla nga mayo mampang basketball suna to, PBA player to bla. Do napinsaran mo ng mga mamos na tiya. Sang nagpalapit ko gina kay Sir Marcio Lassiter Bombotsam, doon nalipat ko kung ano sa English ang idol taka Sir Marcio. Mong do gulpi ko na kumbaga do na starstruck ko dayon nga do nalipat ko mag-English. Tani nag-text ka dayon sa akon? Di balaan taman ga programa ka ti do Abala mo ginambalan multitask tama. Ano ang English ang idol taka? Idol you, sir? Ginambalan ko siya sa Bombotsam nga, "Hi Sir Marcio, I'm a fan since high school. How sa mangkot niya ko liwat, since when?" Oo. Kaya abiya guro, high school ka man Japon mo, nagbalik-balik ka lang bla? Ay, abaw, per. Kaya mo to, okay, tama ka approachable, pero di daw masunggo man ta kay daw puraw sila English speaking, Bombotsam. Ati ko nara mo da, siguro, sadya-sadya, istoryanay namon eh. Sino yan una, dugo ilong kung mag-inistoryanay ka mo? Ti karon ko magdulugo na ilong nila, dara kag mag-inistoryanay, kami na mag-Inglesanay, kami din sila Kampangs Domingo. Ti medyo slight lang niyang birada ko sila. Example, tani isang slide, balahaw. Example sang slide? Oh. Welcome to Pasig City. Amo na ang slide man lang hambal mo. Sikon mga biragit din ng mga English diri-diretso. Karon magdulugo pa ng ilong nila kita pangkabangdanan nga hindi madabo madayon ang All-Star. Okay na tong slide lang. Ti sa pihak nga bahin, Bombotsam, si Police Regional Office 6 Director General Aleo Francisco nagmando na diri sa tanan niya nga mga station commanders nga ti ipa-account na ang tanan niya nga personnel sa tagsa-tagsa ka mga kabanwahanan kung sa diin tungod diri mismo siya ang nagkumpirma sa aton nga may ara siya sang mga report nga gakabaton nga may ara siya sang mga police personnel sa mga tagsa sini kabanwa diri sa may rehiyon nga naga-duty sa iban nga mga individual nga tawo. So naga-expect ini siya nga sa madali nga panahon mabalaan niya ang mga pangalan sining mga pulis nga naga-serbisyo nga hatag sang security sa iban pagid nga mga individual nga tawo kay suno mismo kaya Brigadier General Francisco hindi sila authorized maghatag sang security kay kinahanglan para maghatag sang security, for example sa isa ka elected official diri sa may rehiyon kinahanglan mag-agi gid sa process kung sa diin ang process gani diri ang security requirements sa nasilingan naton amo una ang conduct sang threat assessment, ikaduha ipasa ina sa Police Security and Protection Group, kag ikatatlo amo pa na kag i-approve sang chief sang Philippine National Police. So sa bahin ni Regional Director Francisco makahatag siya sang duha ka security personnel for a given period of time sa authorized person lang. So kung example, isa ka local chief executive ang may ara sang mataas nga threat level, may ara sang authority si Regional Director Francisco nga maghatag sang duha ka security personnel kay authorized person inang isa ka local chief executive. Pero ang iban, for example, ang bata na sang mayor, ang bata na sang gobernador, ang isa ka individual nga may political interest man o kung economic interest niya hindi authorized iya, amo ang hindi dapat hatagan sang security personnel suno kay Regional Director Francisco. Kay suno sa iya ang mga bata sang kunsing o pamana nga mga individual nga tawo hindi gid na iya pwede hatagan sang security personnel kay hindi sila authorized. Kay managot ang sino man nga unit commander nga amo ang nagahatag sang security sa ila. Yari bala pamatian ang naning interview sang Bombo Radio kay Police Brigadier General Leo Francisco. Yes, I specifically told my provincial directors and city directors to account their men in their municipalities. Dahil may mga report nga sa akin na may mga kapulisan ako na nag-duty sa iba't ibang individual na tao. And siguro by today, I can have their names kung meron man. Kasi they are not authorized. Kailangan dumaan sa process at may authorized person lang na pwedeng bigyan ng seguridad. In the case of elected government official,
Pag nakita namin yung threat, gagawa kami ng communication sa taas para for their approval. In the meantime, as your regional director, I can give security for a given period lang. Pero dun sa authorized person lang. Yung mga anak ng kung sino ba man na hindi naman authorized, hindi talaga pwede yon. At mananagot ang mga unit commanders pag nalaman ko na they are in cahoots giving security with these personalities. Nabatian sang aton nga mga kabombo ang nangin pahayag ni Police Brigadier General Leo Francisco ini may kaangtanan sa nasiling na naton nga hindi niya pwede maghatag sa nga security ang mga kapulisan sa iban pagid nga mga individual nga tawo, sa mga kabataan, sa nga iban nga local chief executive kay hindi sila authorized nga bombo champ paghatag sa security sa sini nga mga individual nga tawo. So amo ina ang ginahulat niya ang pagpasa na sang record ng mga provincial directors, city directors sa tagsa nila ka area para ma-check ang ila sini syudad kag mga kabanwahanan sa ilang area para ma-account sang maayo ang ila sini nga personnel para ma-check yarman kung may ara gid man sila sa nga personnel nga amo ang naga-provide ng security sa iban nga mga individual nga tawo nga sa nasiling na naton hindi authorized nga hatagan sang seguridad. Ikalaw ay natuod na Bombo Chari kay naga-provide gid man sa security ang PNP but not for those nga wala iya sang threat kaga nagagwa sini karon kadto ginahimo nila iyang bantay sa ila sini ang pamilya. Amo na gani Bombo Champ no kun sa matandaan sang aton nga mga kabombo nagambal si Regional Director Francisco nga bag-o sila maghatag sa nga security sa isa ka local chief executive ila pa na nga i-verify maayo kung valid gid man ang iya sini nga security threat. So kung valid gid man nga may ara gid man sang pagpamahog sa kabuhi, si insigida may ara yung authority si Regional Director Francisco maghatag sang duha ka security personnel. Apang kung kinahanglan gid sang mas malawig pa gid nga pagbantay sa isa ka local chief executive kay mataas gid ang iya sini nga threat level, amo na ila nga si kinahanglan mag-request na gid sila sa may Police Security and Protection Group sa may Philippine National Police Headquarters kag ina ang iga-approve na sa Philippine National Police Chief para ang PSPG na gidya ang mag-provide ng security para sa local chief executive pero hindi para sa iya nga bata o kung sa iban pagid nga individual nga tawo nga hindi iya authorized sang PNP nga hatagan sang seguridad. All right. So ini si Bombo Chari Galia sumagpaw para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo. Salamat gid na Bombo Chari Galia sumagpaw sa imo siniya nga follow-up report. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon inyo bantayan sa mga masunod sa ining News and Public Affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program kaupod man sa kay Tita Regine. Ini mo alaga nimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sang manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities. March 5 to 11, 2023. Ang Valhalla Band, isa sa mga best rock bands ng Iloilo, ang natalana nga mag-unleash ng ila great collection of rock songs nga ang kalabanan nagikan sa 90s and up sa duha ka oras nga rock extravaganza sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa March 11, Sabado. Sa among musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Mugs ang paraffol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 12, Domingo, ginaagdang tanan nga mag-participate sa selebrasyon sang regular Sunday Mass sa among petsa sa La Tolda, alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023.
Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agod maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, i-ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modos sa mga kawatan
nga kung kamo ang mahulog sa ilang malain nga plano, amunay na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kung magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kung tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kung lampara sa kurtina o kung bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakero na mga linya sang kuryente kagilayon nga kaayuhon ng mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayo sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kada tiyon sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tiyon sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang sunod sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp, naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sa Ito mga kabombo, welcome sa Kahapon Lamang program. It's time to chill, relax, and enjoy diri sa Bombo Radio because ari na ang KLP kung sa diin nagahulat ang ating mga very interesting stories kag wow ha ang iba din doon naungusa na si Lola Amparing sa number of stories nga ginpalabot diri. Sige Lola Amparing habol kag sa iban pa dira habol habol ka mo kay Miss G. Anyway, kumusta na ka mo? Mainit gid, no? Ang atong nga panahon. Baw, nagatagaktak ang balhas nyo dira. Mayo, laning ara sa kaumhan, ara sa duyan, nagadupoy-dupoy ang hangin, damo sang mga kahoy. Namin gid mo bala no mag-travel kaya sa Uma or sa isa ka island, tapos kasakay ka agi sa open nga salakyan. Baw daw aircon because namudamo ang mga kahoy nga imo nga maagyan. So, it's so cool kaga kanami lang gid daw parang naka-aircon ka lang. But anyway, sa mga nabugnawan dira, enjoy ang inyong afternoon and update niyo ako diri sa KLP ini si Tita Regine sa inyong mga istorya dira. Palihog na lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala ninyo sa Kahapon Lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. May I just call the attention sa atong winner last week na si Martyr Girl sang Iloilo, ma'am. Wala ikaw gali naka-apid diri sang imong contact number. So kinahanglan ko ma'am ang imong contact number para nga matigayon ang aton nga pag-interview sa imo on Saturday. Sa dili gid lamang madugay, i-announce ko ang number sang Bombo. Kung sa diin, pwede mo ma'am nga ma-send ang imo nga number, ang imo nga name, kag kung maara ikaw sang FB account, kag paki-describe na lang sa imo nga profile pic para nga makontak ka namon, matigayon ang video call sa imo. Okay, Martyr Girl, ma-play lang ako sa isa ka song and after that, ihatag ko ang numero sang Bombo. So, ari na si JRL Claret from the Bombo Music Festival, pang-welcome naton sa inyo tanan. Ngano. Good afternoon. Tawato na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, ang tuso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di gyudi ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot nga damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Dawaton na lang maskin sakitan lang ko. Akong ampingan ang matuhan dumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke ug smile ang tanan,
pangako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kapangan ako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kapangan ako. Bato na lang maski sa lang ko. Amin ako kung maamula pa o kung malango wala'y lain. Apawa mo kinikibago ka, tulo na Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kapangan ako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kapangan ako. Bato na lang maski lang ko. Bato na lang maski sagitan lang ko. I truly agree. Tuod gid man no, diri sa kalibutan kadamo sang luyag naton nga mangin aton mga bagay, mga butang, mga tawo, mga sitwasyon. Pero hindi binibigay kay hindi gali para sa aton. So dawato na lang bisan masakitan kita. Batunon ta na lang ano nga we cannot have everything. Kag some things hindi para sa aton, some things are para sa aton. Sige, good afternoon again and welcome na mga kabombo. Kaupo ninyo si Tita Regine. It's March 9. Beautiful and very hot Thursday afternoon. Sakay Martyr Girl sang Iloilo. Ma'am, ari na ang numbers ng bombo. Diri mo na lang ma'am i-text ang imong number, ang imong FB account kung may ara ikaw, kag describe ang imong profile pic. 0917 306 6535. Sa liwat, 0917 306 6535. Sa mga nakakilala dito sa kay Martyr Girl, yung na lang ko, basin ako nyo man ang number, paki-forward na lang sa kay Ma'am Martyr for the last time, 0917 306 6535. And here we go with the 28th story of Miss G. Hello, my dear Tita Reg. Mayong hapon sa tanan, labi na gid sa imo. Ari na naman ako, ma-check attendance la ako tita. Basi malimtan mo ko bala kung hindi na ako kapadala sulat how. Charlang. Tita, ang luyag ko share today ang about sa high school life ko tita. O sadya ni. Basta sa high school life kanay pag-istoryahan, sadya ginaya. Diri ako nag-high school tita sa isa ka Banwa sa 2nd District. Bale, gasakay ako pa kadto sa eskwelahan. Kay that time, 5 lang ka pesos ang plete. Pero magpapuli, nalakat ko lang na tita, upod mga classmates ko. 20 pesos lang daan balon ko tita. 5 pesos plete, 10 pesos sa sudan, kag 5 pesos sa mga photocopies. Kag sa amon nga panglakaton, tita hindi idya malikawan. Ang mga kadungulan, kag pagkadamuhal. Mag-ululupod kami na tita sa mga classmates kag friends ko. Baw, kasadya.
May times na nga nabutangan namon bato bags ng iba namon nga classmates. Or kisa nabutangan sang kimpit na bala sa bayo ilang nga uniform tita. Kag mag-utoy-utoy kakadlaw. Mga tunto. Ang masadyo tita. Kaysang una, may crush kami na nga ginabantayan. Kag permission na kamotor. Tapos kadalakat namon kun hapon. Ginahulat-hulat, gina siya namon tita. Kay kagwapo. Then, gahay. Hi kami na sa iya tita. Mga irats. Iya niya term ha. Tapos kabalos man na siya tita. Hi. Di syempre, lipay-lipay kami na dayon. Kag ginakilig-kilig. Ganito sa mga GG. Haha. May tiyempo man tita. Nga ako lang isa nagalakat. Baw. Kung ako lang na isa, but-buot ako na. Kag daw mumoy. Pero kung may upod, daw sa piho. Kag dungol-dungol si iyay. Sa first year high school ako, tita. Kisagakadto ako na sa eskwelahan. Nga wala na plancha akong uniform. Kaya wala kami plancha. Lalo na kung hindi kami kahulam sa tupad balay namon. Nahuya ako na tita magpa-school. Kaya nasunlog ako na sa mga classmates ko nga ginalagas ako sang plancha. Tapos may sapatos ako na sa una nga brown nga daw ka weird sang tsura niya. Pero wala ako choice. Kaya amo lang to ang daw tarong ko nga sapatos. Baw tita, tawag sang classmates ko, bulldog. Daw bulldog ko kuno sa sapatos ko. Gina-imagine ko lang. No? So, kung vacant na namon tita, gapungko kami na sa higad sang alagyan. Kay may pulungkuan man. Baw, abi mo, kung anong obra namon tita Regine, gapamantay kami na sa mga ibang estudyante. Tapos, hikayan, kaglibakon. Tapos, magkinadlaw. Ay, mga pala hikay. Pero mga tsura, hilikayan man. Ka mga bad sa amon sadyo tita. Pero ang amon man lang to tita, for fun lang bala. Sang time na to, tita Reg, wala na amon niya gina-indulge sa amon self sa mga gadgets. Kaya syempre, kipad-kipad lang to. Hindi kami amon na kahilig sa social media. Bale, sa textmate lang tita. Pero ang mga friends ko lang yung tita, naga-textmate. Kaya ako, wala ako cellphone sang una. May times pag ina, tita Reg, nga kung vacant namon, sa na-mention ko na sang una, galagaw kami na yan sa mga radio stations diri sa Iloilo. Tapos kisa kulang panabla amon plete sa jeep. Ay, ambot, mga dungol gid. Tinagabalon kami na tita Bayo para nga magpa-city kami. Wala kami naka-uniform. Balik sa school. Kita ko may klase kami na. After na namon gwa sa classroom, gina-imitate na namon amon mga teachers kag magkinadlaw, mga gestures nila, the way sila magklase, kag mga expressions nila. Dayon, kung may assignment kami na, aga pa kami na sa school tita, kay naga-iloganay kami na. Kumbaga, isa lang ang author sang amon assignment. Kung oras sang klase tita, naga-participate man kami na, kaga-focus. Bale, ang laban namon nga kadungulan sa sagwa asang classroom. Gampang kami na tita like kick, volleyball, kag kung ano pa da. Kag syempre, nagakabalhasan kami na baw mga teachers na tita. Pagsulod na namon sa classroom nila, mambal na sila. Ano na mga baho nyo man? Doon mga pinamalhan? Halos tanan naman yung mga classmates tita, mga sunlugan nun. So one time, samtang naghahampang kami, tibala na nila nga may phobia ako sa paka, baw tita. Ang tunto ko nga classmate, ginabuyan niya ako sang paka. Tapos nagtupa gid sa tughan ko, kag nagsyagit gid ako tita, kag naghibi. Baw nami tudson. Ang lain pa kay timanog sulod na kami to sa next class namon. Baw ti, gay bubunot ako yung hibi. Poor me. Sa atubang pa naman ako tita nagapungko, kay hindi ako yakasaho nga sa likod. Tinamangkot ang teacher. Naga pisngo-pisngo ako. Naglungo lang ako tita.
kay na boy sit gid ako ya. Haha. Cute naman ang spelling sang na boy sit, B-O-I-S-I-T. So may times man na sa una nga permi kami nagapamulbos, ga-perfume, gapanghusay, kag nagapagwapa. Kaya syempre nagdadalaga na kuno ate ay pero mga 12 years old pa lang kami sa tutita. So may isa kami naka-subject teacher nga gahambal sa amon. Ang group namon permi lang nagapinagwapa kag nagapa-charming. Haha, edi wow. May best pag tita nga ara sa classroom nga wala na bala bangko. Tapos galumpiga lang kami sa salong. Syempre present naman mga palasuya kag palahikay namon nga mga classmates. Pabati-bati na ang ibang tita nga. Grabe, baho tiil ba? Baho utot, baho ilok, baho blank. Tapos iba na tita nga nagalumpiga, baho nagalisik ang ila. Tapos may time pa na nga kitaon ang pihak nga panapa. I know, gets mo tita. Gets mo na nila tanan, no? Habi mo ako lang. Ay, mga wala, gid buot. Ay, kasadya tita. Kaagi mo na, no? Nga nawadaan ako sang tawas. Tiyang ginbutang ko sa ilokers ko. Suha. Wow, alingang nga si iyay. After ko pahid sang suha, tita, nagsuksok ako yadayon uniform, baw katanga. Sa eskwelahan ko na natalupangdan ang stain sang suha sa may uniform ko sa ilok dampi, tita. Kahuluya, gidyo tita tulukon. Daw damak! Ang balpo sa ibang ko nga mga friends. Grabe. Ano na ginamit mo sa ilok mo nga nagayelo-yelo? Gina, kagkalapad. Ay, nako. Fast forward. So, nag 4th year high school na ako. Wow. May teacher kami, tita, nga nagatag long quiz sa math. Buong-ungo pa kung naan sa math. Bale, ang subject teacher ni namon, advisor ko man siya sa 1st year high school ako, tita. Sus, tita, sang ara na ang result, ginpatawag niya ako. Siyempre, grabe na ang kulba ko kag pamahulay. Pagsampot ko sa classroom, hambal niya. Na ano ka, Miss G, ano natabusin mo nga ang amulan ni score mo? Wala ka mahuya? Ng section 2 ka. Mas taas pa scores ng section 7 sa imo? Baw, tita, naghipos-hipos lang ako kag nagduko. May gindugang pagid siya, tita, nga nagpa-shock sa akon. Hambal niya, why ka kabalo? Nga ikaw ang pinaka-lowest sa tanan nga sections? Kahuluya! Wow, record na, girl. Wow, tita. Wala ko kabalo, ano i-respond ko? Tinag-sorry na lang ako. Ang lain, patukay nakalabot sa iban nga mga teachers. Tinadala pa ako daan permi sa top, tita. Dayon, amo to results ng exam ko. Feeling ko, disappointed man, iban, lalo na advisor ko. Ti, bongga, gid nag-ayo na lang ako to kay sir, nga ma-removal test, kag nagsugot man siya. Hapaw lang ako giabi magtuon, tita, may exam. Ay, okay man akong mga grades sang high school, pero kung nagtutom lang ko guro, feeling ko, mas okay pa ginto. Char! Or basi tsakto man wala iban ko mga classmates nga gahambal nga nagtaas lang grades ko kag nagkakadala ako sa top kay sip-sip ako. Oh no! Pati tita. Close lang gid ako ya sa mga student teachers kag iban nga teachers. Pero wala man ako kapasip-sip, tita. May ara pagid kami teacher nga mahilig magpakopya sang writing sa blackboard. Puno pala balahaw, tapos hindi ka kagwa kung hindi ka makatapos. Gina-check na ang notebook namon isa-isa. Sang ako na turn, ginpakita ko kay ma'am. Nag-ask siya. Tapos mo nakapitanan. Siling ko, yes ma'am. Tapos ginpabasa niya ang last line nga gin-copy ko. Baw, tita, wala nagsanto sa nakasulat sa blackboard. Ti, dakop gid ko Then saling niya, tita, baw, ikaw bala Miss G. Abi ko matarong ka, pero katunto man gali sa imo. Tapos, sana to copy. Ti, gintapos ko na lang, tita
Last line lang ang gin-ask niya. Wala niya nakita kung pila ka paragraphs akong ginpanglaktawan. Hahay, itakop ko na ni tita asulat ko kay wala man kamo di kwaon. Lalo na ang mga nagapamati. Salamat sa pagbasa, Tita Reg. God bless. Hugs, love, warm regards. Miss G. Well, Miss G, ha, wala pa kami di kwaon sa imong nga story. Amo na tong harakhak ko. And I'm sure hindi lang ako, kundi ang iban, ma'am. Remembering ang mga katuntuhan naton sa high school. Hindi ka na kakita, no? Tanan na lang ang makaulibaron, tanan nga mga kadungulan. Because hindi man mangin colorful, hindi man mangin memorable ang imong nga high school life kung wala sa mga among sinay, di ba la? Ang iban gani ginaumpisahan elementary pa lang. And even the most successful nga mga people, ay, may ginatago mo na sila, no? Nga mga kadungulan way back in high school. Kag abi mo, magiging pang plastar mo diri, ay, hindi lang ikaw, hindi lang kamo naka-experience ang amo sina. Halos tanan man kita. Lain-lain lang, no? Nga mga sitwasyon, lain-lain lang, nga degree sang kadungalan. Pero inabala nga in retrospect, no? As in, makasmile ka lang yun. And every time, nga madumduman yun na, especially kung tapos na ka mo, and then mag-reunion, tapos madumduman mga kadungulan, ay balik-balikan, ginaiya. Kag sulit-suliton, ginaiya. And correct ka na, no? So, unaga mo muna kami bala ng mga gestures, ng mga expressions sa mga teachers. Baw sa ulo, ginanamon. Tapos, ginasulit-sulit ginanamon. Tapos harakakan. Ay, kabad, no? Well, anyway, thank you sa mga teachers natin dira. Well, we know, wala sa mga abogado, wala sa mga doctors, wala sa mga engineers, wala sa mga architects, kung wala sa mga teachers. Nga grabe gid ang ilang mga sakripisyo. Second parents, bala naton, di ba? Sa ilang mga hands, sigin in trust ang aton nga safety, ang aton nga kaalamon sa aton nga pagkadto sa eskwelahan, and of course sila man ang nagabantay sa aton, no, nga hindi kita mapahamak, hindi kita mapariwara, kag maka-learn gid kita so much. Damo kita mga teachers diri ang mga letter senders. Numero 1 na da si Lola Amparing, hindi bala si student mom is also a teacher. And kadamo pagid sa mga iban nga mga teachers man. So ginapasalamatan ginaiya naton. Sige be, ang mga na-experience nyo da sa mga estudyante nyo, ano gid ang pinaka super nga kadungulan nga inyo na-experience dira. Mga high school, elementary, kasadya ginaiya nga balik-balikan. Thank you so much gid sa imo, Miss G. Wow, grabe, nakalabuot ka na sa ikapila na to. Ika-34th na to, nakita ko nga gin-send mo. Yung basa to di subong is only the 28th. Sige keep on sending. Thank you so much. Oras naton, it is now 35 minutes after 2 o'clock. Magkapanubalik ang KLP with Tita Regine pagkatapos ng gid. Sa pinaka-mga importante nga mga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Masigid sa kay Martyr Girl na nag-respond na sa ating panawagan sa iya, and she gave us her number and informing us nga wala siya gali isang Facebook account. Kay keypad lang kuno iya nga cellphone. Way kaso, sige, matawag ako sa imo ma'am ha, i-keep ko ang imo nga number. Thank you, Gid. For the meantime, padayon kita din mga kabombo, may follow-up si Shay sang Iloilo sa iya nga istorya. Dear Tita Regine. Good afternoon, Tita. I am a bit okay now. Okay naman gawa ang status ng heart ko Makasulat lang ko kag makapamati sa KLP, okay na ko na Tita. Wala man ako makuha kung magnagay ako ka-emote-emote. Hindi man na makapadugang gwapa, di bala Tita? Nga padalman ko gid na iya ang gugmaman. Haha. Pero honestly, Tita, sa tanan ko nga inagyan sa kabuhi, sa love gid ako, mas grabe nagkakaapektuhan. Lalo na kung nagulpihan ako, kag nasakitan gid. Pero Carrie, ara man si God. By the way, Tita, okay lang man kung laban love life kuya ipaambit ko no. Ubuson ko na lang ni Tita pang share tanan nga about sa love life ko sang una, like suitors kag mga ex-boyfriends. Total, wala naman ako labot sa ila. Pero at least, nangin part sila sang kabuhi ko. Bisan ang isa sa ila, nagbinoyset lang. Kag gusto magtilaw-tilaw, ay, leche flan. Comfortable naman ako mag-share sa mga butang nga ini, kinagliligad naman ini Tita. Hopefully, sa future, kung makapamanagid man ako, ma-share ko man di sa kahapon lamang program, Tita. No? Siyempre, gid Pero kalayo pa na, Tita, Naga-move on pa ko, kag naga-heal. Okay naman ako gawa, Tita. Nagakalingaw, ako sulat, kag pamati sa KLP. Ang akong share today, ang about naman sa suitor ko nga lesbian, sang una ini Tita. By the way, lalagson bala ako sa mga lesbian sang una, Tita. I don't know why. Siguro, 30% sa mga nagapangliyag sa akon sa una, Tita. Mga amo na. Pero wala ako maging patulan, Tita. Kay hindi ko gid ma-imagine.
Si unahon ko share, ang isa, tagon ta lang siya kay Bob. Tita, friends kami ni. Kag wala, gid yan nagsulod sa pensar ko. Nga may ginalikom siya gali, nga pagtamod sa akon. Baw. Bale, butch gid ato siya, tita. Pati magporma, daw lalaki. Nag-brief pa na, imbis nga, kanti. Ay, bali nakita ko yung brief niya, tita. So, nagtuwad siya, kay may ginpulot siya. Basi ano ko rin sipon sa mga nagapamati, da ha? So, si Bob ni tita, perni niya ako nadayaw. Nga matahom ako, kag sexy ko no. Why ko ginamind? Kay may miga na to siya ya, amo to nga time. Ang GF niya, friend ko man tita. Ti abi ko ya, langulango niya lang, magpalupad hangin kisa. Balaan niya man na to tita, nga straight ako. Isa ka bes, ginhagad niya ako, nga magkit-anay kami, kay may backloan siya kuno. Kaso, hindi available ang girlfriend niya. Ti, gin-chat kumiga niya. Kung okay lang, updan ko si Bob. Ti, nag-okay man. Baw, sa nag-upod na kami ni Bob, tita, nakibot ako. Naging uyata niya ako sa hawak. Siling ko, oy, no touch parts. Feeling ka ba? Parts amon taw ganay, tita Regine. Ti, ginkuha niya man dayon kamot niya. Naglibot-libot kami sa mall, kami ginapangita siya. Then, naghapit siya sa store, kag may ginbuy siya for me. Na-shock na naman ako, tita. Hambal ko, parts, ano ni? Ako ni mahatag sa miga mo? Sabat ni hindi, para na sa imo. Kinbaton ko man, tita, kay dobrkada lang man niya panulo ko sa iya. Hasta nga nag-lunch na kami. Baw sa nagakaon kami, tita. Dito siya nagsugid, sang ginabatsyag niya. Katunto. Tigin-as niya ako kung may chance siya. Kung possible daw, nga magpatol ako sa iya. Kay una niya palang ako kuno nakita. Gusto na niya ako maangkon, tita. Sus! Nagpalanindog ang balahibo ko. Kagka-uneasy sa akong tita. Ga-respond ako pero pakulahaw. So, syempre kakaon kami. I was not comfortable, tita Regine. Doon nagapasakay lang ako. Gina-try ko change ang topic. Ka-awkward, tita. So, after naman kaon, hambal ko, mauna ko, kay may katuan pa ako. Pero actually, tita, wala Gusto ko lang maglikaw, kay daw naglain akong pamatsyag. Sige panghambal niya. Baw, ginuyata niya kamot ko, tita. Siling ko, na ano kaya man, buwi ko. Nagsinuplad na ako, tita, kay naugot ako. Then, doon di naman namin, ang next niya ginhambal, samtang nagkalakat kani, as in, daw ka She told me, tita, nga, hindi ko ni mabasa. Alright. I-filter natin. So, ginbalik ko sa iya, ginatag niya sa akon. Tapos nag-walk out ako, tita. Kaya naghingagaw, sakay sa jeep. Kaya nabastusan, gid ako ya. Dumahibi ako, tita. Bale, 17 pa lang ako to. Siya, mga 27 or 28 yata. So, sang-ana na ako sa jeep. Nag-sorry siya sa text. Pero wala. Ako na siya replyan. Kaya nadiri ko. Kag na-disappoint. Mga 3 days ko siya, wala gin sapak. Tita hasta nga, nag-break sila sang miga niya. I was not sure kung ako ang reason kay si girl, wala naman kapabatsyag sa akon. Nag-change ako number, tita, para hindi na niya makontak. Then, gin-unfriend ko siya sa FB. Ang isa pagid, nga naluyag sa akon, tita. Tomboy man, pero do babae siya tulukon, kag hindi halata nga amo na siya. That time, may miga man siya, tita. Tawagon ta lang siya kay SP. Nami ini siya, tita, magkanta, as in. Bale, before kami nagkilalahay ni Bob, mas nauna ko na siya kilala, tita, kay mas close ako ni kay SP. Kay bale, na-meet ko ni sila, tita, sa clan na bala, kay uso sang una ang clan. Bali members kami diri. Dungol ako sang una, tita. Kaglagawan,
Kundi into may party or lagaw, upod sa mga barkada, present man ako na. Pero wala lang ako ugaling gainom or ga-smoke pareho sa mga friends namon. Kag iban nga mga members ng clan. Problema lang sa akon, di pala nobyo ako tita, kag damo textmates. Buka agi na tita nga may na-link sa akon lalaki nga may asawa na, pero balagay sila. Pero sunod ko lang ni i-share tita. Balik taanay kay SP. Pero minigasabay sa SP sa mga barkada manamon sang una. Wala man ni nagsagi sa isip ko nga may pagtamod siya sa akong tita. Kay okay man sila sa miga niya. Tapos sweet pa sila. Pero mi kami niga-chat, kagatok sa call. Kay bala mo tita sang una, uso na ang chika-chika sa mga members kung part ka sang clan. So, damo man ako close, tita. Bye, lesbian, lucky, kag lalo na mga gays. Tita, super close ako sa mga gays sang una. As in, amo na nga daw, agi man ako batasan sang una. Kag pati mga language nila ay gakalatnan ako na, tita. Kag as sa subong, ginagamit ko gihapon. So, bali, tita, isa ni si SP nga halos adlaw-adlaw nagka-call sa akon. Baw, sang ulihi tita, na fall na siya gali. Ginakantahan niya pa ako na sang una tita. Ginadrawingan, kay gintagaan letter. Amo na, nga sang ulihi, nagduda na ako kay daw lain na. Hasta nga grabe na ang selos sang miga niya. Kaging confront ako. Insecure tong miga niya sa akong tita, kay mas gwapa ako kuno sa iya. Baw, abi mo tita, may theme song pa siya sa akon. For Your Eyes Only, tita, ha. Ang title sang song, uy na, meaning a song. This is one of my favorites. Hindi ko pwede malawag. Sige na lang, hindi na lang. For My Eyes Only lang. Baw, tita, balang ko siya, burawa. Si SP mo, kay wala ako na iya naluyag sa iya. Friends lang kami na iya. Sa dalayon, ginbulagan siya sang GF niya, tita. Kay grabe, nagid ang pangimon sa akon. Siguro, may salagin man ako sa to, tita. Kay wala ako nagdistansya. One time, ginambalan ako ni SP na makipagkita ako kuno sa iya, tita. Bisan dali lang, kay down siya. So, nagsugot man ako. Baw, pagkit-anay namon, okay man siya gali. Ginhampak ko siya, ginambalan nga, ay kanami isay mo, okay ka man gali, ginawat mo pa ko, nga sako ko. Ginhagad niya ako, ma-video kitita. So, nagsugot man ako. Sang nagkanta na siya, nagtulog ako ya sa pulungkuan, kinatuyo ako. Then, sa mga 5 songs na guro na kanta niya, kita nang hagad siya makaon. So, namahaw kami. Tapos, after pamahaw, naglakat-lakat kami, samtang nag-iistorya. Wala na siya ga-mention sang topic about sa pangaluyag, kay ginbaton niya na, nga friends lang gid kami. Hasta, kag hindi ako magpatol sa iya. Sa subong, friends man kami gyapon ni SP, tita, pero very rare na ang communication. Kay may live-in na siya. So, dari ko na lang anay, tita, tapuson akong sulat. Ang iban, sa sunod naman, thank you, Gid, sa pagbasa. Daw galilibat na ako type, tita. So, ikaw na lang, tita, bahala sa errors. Thanks, Gid. Truly yours, Shay. Wow, Shay, ha? Siguro super beautiful kagid niya. Kay di babae lalaki nagaka-fall sa imo. But anyway,
do ka normal lang na, no? Nga damo ang ma-admire sa imo if you're beautiful because everything starts sa attraction. And then, depende sa imo, no? Kung anong imong preference, kung ano, sinong imong choice, dira. Basta importante lang yan, no? Nga, you know, kung paano dalon ang imong kaugalingon, nga in a way bala hindi ikaw pag himuan sa malain sang iban, hindi ikaw pag bastuson. Actually, it's how you carry yourself, and it is good ngati ang mga ini nga daw hindi muluyag, no, nga ma-attach sa ila, kabalo ka man mag-handle sa ila, kabalo ka man mag-istorya sang matarong sa ila. So I just hope nga you would end up with the best person, the one nga ginapangita mo gid. I know wala ka man gadali, you're just enjoying your life now, so keep on enjoying it. Damang salamat sa imo, Shay. Ingat-ingat lagi. And keep on writing diri sa KLP. Oras naton, 52 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon, magbalikan KLP. Pagkatapos ng gid, sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kun hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag ukon email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sa piyak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa. I-contact direkta ang nagapakilala nga himata, kag kung hindi malabot, i-contact ang abyan o kung iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Hindi gid magpadala sang kwarta kung hindi mo sigurado nga matumod nga himata kag nagakinhanglan gid man sang kwarta ang ina nga tawo. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom. Sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimno. Istorya diri ang aton nga oras. We have 5 minutes before 3 o'clock. Sige ay by the way, luwi ko lang i-acknowledge. I'm sure kapamatik gini sila. Ang mga letter senders naton nga may ginduhol diri sa akon nga mga envelopes, mga letters para sa KLP. One is from Lolo Dencio. Thank you so much, Gid, Lo. And one is from Ezekiel. Sige, schedule lang ang pagbasa sa inyong mga istorya, pero ginapasalamatan ko gid kamo for taking the time para nga mag-share diri sa aton. Abi mo, Lolo Dencio, kadamo sa mga nag-look forward sa pagpamati sa mga gina-share mo diri sa KLP. Tuwang-tuwa sila sa imo, Lolo Dencio. But anyway, we have a little time nga nabilin sa sining hapon. Sige, umpisahan ta. Suguran ta ang gina-share man diri sa aton ni Apple sang Gimaras. My ever dearest, Tita Regine. Sa malabutan ta lang ha, sa sining hapon. Anyway, ang iyang sulat, nagapanugod sa pagsiling ang akon mainit nga pagtamyaw sa inyo dira sa Bombo Radio. Good afternoon man sa tanan mga matagpalamati. Tita, gusto ko man nga mag-share sa akon istorya sa KLP. Tawag lang ako sa kay Apple sang Gimaras. Kag may ara man inagyan sa kabuhi, nga luyag ko man ipabati sa imong mga listeners. Halin sa isa kapamilya nga simple lang ang namataan ko nga pangabuhi. Si tatay ko, isa ka barangay official, barangay kapitan sadto. Samtang si nanay naman, may gamay nga negosyo. May ara siya pwesto sa higadalan, kag dira niya ginabaligya ang mga paho. Kung kiisa, nagapang spray man sila sang paho,
Kag mas dako-dako ang makita nila diri, ilabi na gid kun mangin maayo ang pamunga sang puno. Pero ti syempre, sa amo sini nga negosyo, dako ang risgo. Kag hindi man tanan nga pangontrata nila sang pag-spray successful. May ara nga dako man ila pierde, ilabi na gid kun maagyan bagyo ang mga puno. Pero sa amo sini namon nga pangabuhi, napaeskwela man kami sa akong ginikanan. Gani nagtapos ako sa kurso nga midwifery. Ang akong 3 kautod, napaeskwela man sa akong ginikanan. Ang akong istorya tita, nakasentro sa patag sang paghigugma. So bangod gani, nga barangay kapitan sadto ang akong nga tatay, sa masami, may mga meetings, may mga liga, fiesta, kag kun ano pa da nga mga activities sa barangay. Kag kada may amo sini, syempre, madamo man nga mga bisita ang ginaimbitar ni tatay. Kaangay sa mga pareho niya man nga kapitan kag mga opisyales sang iban nga barangay. Fiesta sadto sa amon barangay sang nakilala ko si Borgie. Si Borgie, isa man ka barangay kapitan pero do hindi mapatihan nga sa edad niya nga 25, isa na siya ka barangay kapitan. Oo, Tita Regine, siguro isa siya sa mga pinakabata nga na-elect sadto bilang barangay kapitan. Ano abi, kay maabilidad gid man siya Tita Reg. Maalam, manami maghambal, daw madala ka gid. Nami man magporma, kagrabe ang charm. Bata tigulang, babae lalaki, mahagop sa iya. Siguro mo manini ang rason kung nga apati ako, nadala niya. Para maintindihan ninyo kung paano, sige, sugudan ko. Bago lang sadto kapungko sa iya first term si tatay bilang barangay kapitan, so nagfiesta kami diri sa amon barangay. Mga 2 months pa lang sadto after nga nagdaog siya bilang barangay kapitan, gani nga daw bongga ang fiesta sa amon barangay. Kagrabe ang handa sa balay, kay daw dala na lang pasalamat ni tatay sa mga pumuluyo nga nagboto sa iya. Madamo siya sa mga ginpangimbitar nga bisita. Natabuan, nga sang aga nga ina, ginpatawag ako kay may mabata. Midwife na ako sadto, Tita Regine. Bangod amo ina ang nature sa akong trabaho, nga anytime kung tawgon ka, dapat kantuan mo gid. So, wala ako sang aga sa balay. Apisar nga fiesta, kagbalan ko nga sako ang tanan. Bisan gani ako, may mga bisita man nga ginimbitar, pero ginbilin ko na lang sila kay nanay. Kagang hambal ko, balikan ko lang sila. Mga 3:00 na sadto sang nakabalik ako sa balay. Kapoy gid ako, pero excited man ako nga makita ang mga tawo nga nagkadto para mamiesta. Kaupod na ang mga ginpang-imbitar ko man. Bangod nga nakapanyaga naman sila, nagplastar man ako para magkaon. Gutom-gutom gid ako sadto Tita Regine kag kapoy, gani nga daw wala na ako kakita pa mga tawo sa palibot. Nagkaon na ako todo. Timiara pa man nga nagakalaon sa lamesa nga kaupod ko man kay siguro late man sila nga nag-alabot. Sang daw busog na ako, amo to, kag nakapanghulong-hulong ako kung sino ang mga tawo sa palibot. Do halos kilala ko man ang tanan, kay kalabanan, mga paryente, mga kabarangay namon, mga friends, kag mga friends man, sang akong ginikanan, kag kauturan. And then, gulpi lang. May single nga motor nga nagdulog sa gwa, kag nagsulod ang isa kagwapo nga lalaki. Daw artistahin, Tita Regine, mataas, bukod lawas, nami to iya porma. Nakaputi nga long sleeves, naging kulokos, kag nakamao nga nakatak-in, tapos naka-shades. Wow, sa isip ko lang, sino ayhan ini? Kag kay sino ayhan siya friend? Sino ang nag-imbitar sa iya? Nakita ko tita, baw ang mga babayi, all eyes sa iya. Kag do ginakilig pa ang mga young. Mas the more ako nga naintriga, kung sino siya. Hala, sino gid man bala ini? Ti, isa pupadayo na naton. The next time, ha, mga kabombo, tapos na naton. Ang sulat din ni Apple Sang Guimaras. For the meantime,
So mga istorya man ninyo dira, mga OFWs naton, I'm waiting for your stories. Hindi ta ka mapuguntatan. Sige na, send your stories diri sa KLP, paki-email na lang. So bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kag bisan hindi man mga OFWs dira, mga suki naton dira, sa mga wala pa naka-share, please share diri sa kahapon lamang program. Maraming salamat sa inyong oras kag sa mga ginapang-send ninyo diri sa KLP. Padayon na nato ang pag-enjoy sa inyong mga istorya, boss naman, as we continue giving you interesting stories diri sa kahapon lamang program. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa KLP. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.